Pambansang Radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos nakaligid start na nga alas 11 saudo. Welcome mga kaibigan sa magpalagad siya platutunan Bombohan ay saudo pang Sabadong Lisyon siya platutunan sa 30 sa bulan sa Oktobre. Kamusta natin mga sakay, kamusta na kamatan mga tagpulamatay, kamusta natin mga kabombo sa kabugusan ng sulat sa Bacolod, kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Mga kauturan natin sa kaumahan, batiara na karoon nagpaunay-unay tapos na panyaga makabinan. Welcome din pagpalagad siya platutunan Bombohan ay sa Okto. Kamusta nga itong silinga mga tenderos natin dira sa mga merkado mo nang baligyan natin. Kamusta inyo siliyang Sabado? Kamusta ang baligyan ay? Kamusta ang baklanay? Of course, sa mga nakatutok na natin kung mga driver man, driver natin na sa tricycle, tugtog sa mga taxi driver natin nga nagabanat pa silingang matiniyon. Makatipon-tipon pa at least magkahingagaw pa pamalaklon para paninyagawang tagsa nila ka mga panimalay. Sa piyakron wala kita sa trabaho sa atong pampubliko nga matratapan at sa pila ka mga pribado nga kumbuyahan. Of course, aton magkaroon niya nga mga guard on duty sa palibot sa aton sining syudad kag sa mga importanteng edipisyo sa aton sining gobyerno. Mga security guard naton niya sa mga malls kag department store. Welcome ha. Pang sa Balulisyon sa inyo panatuntunan Bombohan ay saudo. Ay mga nakatutok sa aton sini FB Live, sa aton sini YouTube channel, mga Negrosanon Bacolod no di mas kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan na makita na nila mabatiin nato mo palagad sinuto siya panatuntunan Bombohan ay saudo. Kaupo nyo tagsa di kasabado sa auto Bombo Dennis Rubica. Ang mga balita nga aton gaan pagtamod balita aton ni Balon, mga impormasyon nga dapat gid naton hibalon sining auto pagpalagad siya patuntunan sa aton sining mga nagapaunay mga balita lokal pag-ili naton sining auto karon sa aton nga mga bus terminal kag sa aton sining Bedco Port na damo blayhan nagpinauli sini iyang adlaw sang Sabado. Ang kaya iba na preparasyon na sa pag-celebra man sa kalagalag sa tagsalan layak panimalaya kaya sirado man nato subong nga mga sementeryo tugtog sa Nobyembre 2 na. Pinunta ko sa report sa patrol kay Bomboliani Minardo kung kamusta aton nga mga bus terminal kag aton nga Bedco Port sini iyang Sabado sang ugto mga kaibigan. Okay, doon ka paginaton nga mga balita lokal sumuman ni pagtutok naton kay kung naman sa aton matag palamati ang National ETF ng pagwa na sa nga mando o nagpanugot na nga ibalik ang 70% capacity sa mga public transport naton una dito sa Metro Manila kag mga kaiping probinsya. In due time, guro, Bilang Pilipinas, ibalik nyo ano reaksyon sa aton na sektor sa transportasyon sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag of course, sining ginapadayaw sa aton sining gobyerno, nga bulong kuno sa antos ang aton mga driver sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa produkto sa petrolyo, ining 1 billion pesos nga fuel subsidy ti anong mapayag sa atong sektor sa transportasyon matupa giniblayan sa aton siniyang mga nagaantos karon nga sa industriya sa transportasyon. Of course man, ibalon ta karon siyempre kalag-kalag ang aton sining selebrasyon konsideradong sementeryo puti ang selebrasyon niya sa aton panimalay ara lang nagyapon maliili tabi si isa naton ka Pinoy sa abroad karon kung kamusta ang ila sa preparasyon sang kalag-kalag ano mga aktibidades sa ila dito karon nga lugar especially dito sa may United Kingdom isa ka Ilonggo laboton tani karon
lilion ta kung magaluto man sila tusuman, nagapreparar man to sila kalag-kalag, kahit siyempre hindi sila pulis Pilipinas, kung dito sila sa ibang lugar, ano ang ila sila ginahimo, po sa ila sila nga mga ilang foreigner nga husband, na ining tradisyon sang Pinoy sa tinion si kalag-kalag, ginasibara Manila dito, ibalon to na karon sa isa ka Negrosanon from United Kingdom mga kaabinan. Of course, sa talakayon to man karon mga kaabinan ining natalana pagputayon sang UN o United Nation Climate Summit, no, dito iya sa sa UK man, mga kaibanan, dato na ito mga pila ka mga world leaders nag-inabot na kahit isog masugod ini buwas ng adlaw o kon October 31 tob Nobyembre 12, no, ining UN Climate Summit mga kaibanan. Sa ito si mga nagpaunang mabalita national, ang Department of Health nagpasalig sa pag-abot sa first quarter sa tuig 2022, ining mga sobra 12 milyones nga populasyon sang Pilipinas nga edad 12 to 17 anyos ang mabakunahan na kuno 100%. Samtang ang DepEd nag-anunsar magkaroon sa scheduled sang Christmas break. Bawali pa yung mga estudyante na to, na? Ang mga estudyante natin, biskan online lang online na ila sining classic module, at least mag-Christmas break man sila. Mga estudyante naton sa Department of Education, nagpahayag sugod Disyembre 20, tob iniro 2, no? Christmas break sa aton nga mga estudyante. Sa aton sinibalita iya sa ruwasang pungso dito iya sa Sicily, Italy, nag-antos karon pumulo ito bangon apektado ila sining transportasyon matapos ang malapnagon nga pagbaha tugas ang mabaskog nga bagyo. Sa mga balita nga to ni Balona, balita nga to ni Mayon, sining og pagpalagad siya patuntunan na Bombo Hanay sa udto mga kaibigan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalabay stock na nga las 11 sa udto mga kaibigan. So antes nato na katuan si Bombolani, makaingaga pa si Bombolani. Bombolani ito sa terminal, antes natin katuan ang report ni Bombolani, ang pagpacheck natin karon sa mga booster na kag-bed port natin diri may syudad sa Bacolod kita na sa aton sining pag panagtag bo dali na lang isang tulog na lang mga kaibigan panagtag na kita sang dalawang tulog pa mga kaibigan, no? Sa aton sining daily dose, no? Sa aton sining daily winner sa 1 to panalo part 20 promo mga kaibigan rin ang aton sining pagpanagtag temprano pa rin pamaskwa, no? Para sa aton makaturan pamaskwa tayo sa bulan sang Nobyembre, tob sa bulan sang Disyembre. So good pa lang Nobyembre, mamaskwa na kita matag nito sa kayuhan, matag grasya sa aton sining mga kauturan. Pasimente sa mga maukod nga tagpulamati isang Bombo Radio, ari ang aton siliwan to panalo part 20 promo. Araw-araw, balde-balding pa premyo na, may kasiyahan pa po sino dadla managtag kita sang cash prize kag balde-balde yang grocery items mga gamit together sa tag sa inyo ka adlaw-adlaw nga pagpangaboy. Dili na sa 1 to panalo part 20 promo naton. Tag sa kadlaw may 3 ka mga winner, tag sa kadlaw may magadaog 3, tag sa ka winner magamaton sang padya balor 1,150 pesos. 500 pesos cash na diri kag ang grocery item o kon grocery goods o kung pinutos nga regalo balor sang 650 pesos. Sumunang premyo, padya, grasyang inyo batonon, kung kamo mologan, isa sa 3 naton ka mga winner, adlaw-adlaw maling Lunes, tob Biyernes mga kaibigan. Daw walang kahirap-hirap, himo lang entry, hulog lang si entry, grasya na kag kwarta ang bueltada mga kaibigan, para makangkon mabaton kung makakambit sining grasya. Of course, maghimo magpadala sa inyo sining entry sa ato sining 1 to panalo part
20 promo. Magluwas sa aton sila nga daily winners. Yung ato, tagsa ka winner, magabaton sa padya, worth 1,150 pesos. May ara pa kita sa dalag ko, nga mga kaspasyo sa aton sinabot nga grand draw sa adlaw sang Pasko, no? Sa December 25. Posubong pala nga daan nga bulan sa Nobyembre, managtag nga tayo regalo, adlaw-adlaw, managtag tayo Pasko, adlaw-adlaw sa sulod sang pito ya ka simana. Tagsa ka simana, 15 ka mga winner, ang aton hatagan sa aton sining nga mga pa-premium. Of course, sa aton sining grando at stake diri ang 1 million pesos cash prize nga aton grand prize mga kaibigan, no? Kung sino man ang malipayon, sino man di buinas nga maging ikas-34 nga milyonaryo sa Bombo Radio Philippines sa Malawi kung madamo na nga mga promos di malipayon gid siya, na kaysa adlaw sang Pasko mangin milyonaryo siya. Iway tambalan base isa kamo or kamo ikaw ang mahimo nga mangin masunod ya nga milyonaryo. So para maging milyonaryo, magpadala sang inyo sining mga ente. Of course, magbasa ato si 1 million grand prize na ton. Cash mga kabinari, pag ng apat katig 50,000 pesos sa aton mga makabig regional winners. Sa apat kamariyon, Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Tagsa Kriyon, may magadaog sang 50,000 pesos. Plus, ang aton guaranteed price per area. 74 kamaloga sa pungsod nga may estasyon sa Bombo Radio kag Star FM, may tatlogid sigurado nga magadaog. So des Bacolod, des Negros, may tatlo pa kita nga sure winner sa aton sini nga grand draw. Ang third prize magabato sa padya 5,000 pesos cash, ang second prize winner naton 10,000 pesos cash, ang premyo nga baton ng kang first prize winner naton 15,000 pesos cash, ang padya nga paga-bit-biton. Ako na kadalag ko sa mga ka-spices na to sa maabot na to ng Guando, that's December 25, adlaw sang Sabado, Christmas Day. Bati Pasko na Pasko agad sa aton mangin original winner, grand draw winner sa aton si Juan to Panalo, part 20 promo mga kaibigan. Po, ating sistema magpalawod, ating sistema maglabot sa adlaw sa Pasko sa atong grand draw. Dito na iyawa sa atong sining daily winner, sa atong mga interest senders, studio interest senders, ang mabunutan ang ilang mga entry as daily winners na ton. O, paano ka mo makangkon sining grasya? Paano ka mo makabaton sining plano pa nga pamaskwa? Paskwa niya sa bulan sang sugod sa bulan sa Nobyembre, hasta sa Christmas Day mga kaibigan, no? So para makangkon, makambit, makabaton sing grasya, mangin malapayon sa sining naglapit nga bulan sang Disyembre, lingkod Oktubre, Nobyembre pa lang niya, managtag kita Pasko adlaw-adlaw, mag-entrang padala sa inyo sining mga entries sa Wanto Panalo Part 20 promo. Gamit ang mga masunod nga mga proof of purchase kanamo kita, no? Sa mga proof of purchase, so aring pila lang gidugang nato nga mga produkto nga pwede ninyo magamit as proof of purchase. Of course, already ang Alfonso Brande gets ang lasang hanap mo tisubong weekend labi sa pag-abot sa libasyon nato si Kalag-Kalag, hindi na madula sa Pilipino nag-inom-inom, magbakal sa Alfonso Brande. Ang taklob siguro duha amo nang gamitan nga proof of purchase, no? Isa lang kataklob sang Alfonso Brande, bisan ano nga size, Alfonso Brande ini size, Alfonso Brande Light, Platinum, Zero o Solera, pwede gid ninyo na gamiton nga proof of purchase. Kung kaya gainom, pwede mo na bakal ka, hatag mo sa mga amigo mo gainom mo, aray nyo tunod, akol ni botilya, ang akol ni taklob ya, kay ipasakop ko sa Wanto Panalo Part 20 promo. Importante masipti ang taklob sang Alfonso Brande as isa sa mga required proof of purchase mo pudala sa entry sa Wanto Panalo Part 20 promo. Ano pwede magamit nga proof of purchase? Of course, already ang coupon sang R40 Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Paano kung makangkon sang coupon gikan sa R40 Pawn Shop and Jewelry? So kung may plano kung magprenda o magpamalaklon sa inyong mga nahas,
dito kamo kadto sa mga sangas ang R40 Pawn Shop and Jewelry bangod tag sa 100 ka pesos nga balor sang alahas rilong inyong maprinda kung babakal pagkatagaan ka muya sang coupon. So mo gamiton nyo ha tag sa ka-entry sa nakakupon sang R40 Pawn Shop and Jewelry valid na mga kaibigan. Napagali pwede magamit ka proof of purchase of course haridi ang Panyawan, Sid Panyawan, basta Panyawan, manunggal. Tisubong nga kata sa COVID-19, pandemya, tagyapon, kailangan tagid ang pagpapaskog sa aton immune system. O, pagi sa pag-inom naton sa Panyawan, ang mga nagkaladula naton nga mga mineral, vitamina, sa aton lawas, mabalikan. So, maboost ang aton sininga immune system. Pero ang puto sa Panyawan, hindi niya paghihaboy gamita nga proof of purchase mga kaibigan, no? Isa lang KMT Blister Pad Urbanid sa Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule o kung Panyawan Banaba or Garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule pwede na nga mangin proof of purchase. So ina nga mga proof of purchase para mangin legal nga entry simple lang inyo siliyang nga himuon isulod din na sa white long size nga sobre silyuhan maayong sobre masilita silyuhan na dapat close gina sila tano scotch tape or i-staple nyo kay base ibla sa okay baluskay nato sa madawon nato nga ma-interest din nga matipon magkala kulang ang inyo siling nga mga required proof of purchase di ma-disqualify kanugon no kay tagsa naton kapag gabot sa aton mga winner mayroon kita DFA representative nga nag-check na sang required number sang proof of purchase sa tagsa kay mga interest. So kung kulang na, kanugon, ma-disqualified sa mga dapat silyado gid inyo sini nga mga sobre. Sa buwa sa sobre, butang imo sing kompleto nga ngalan, imo sini nga address, ang week number nga pasakupan mo, ibutang dira ang proof of purchase, of course, ibutang dira imo sini nga perma. Nang di pagkalimtan kada entry kada sobre dapat may ara kamo sang perma. Then sa right side sobre butato sini promo title, wanto panalo part 20 promo care of Bombo Radio Bacolod. Then ihulog na sa mga trap access malapit sa inyong mga lugar. Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, or diri sa palibot sa sulod sa Bacolod or diri mismo sa aton silinga studio. Anytime the day, Lunes, Tob-Tob, Domingo, bisan holiday, bisan kalag-kalag, pwede nyo mahapit, pwede nyo mahulog, ay gusto ng entry diri sa aton iya nga studio. Of course, magpamati sa mga magapadala, no, sa ila sining mga entries, from sign on to sign off ka anytime today sa mga public affairs program naton sa mga dramas naton na kita malawag sang aton mga daily winners, no? Sa mga malawagan nga mga magadaog may ara na kamo sang anom ka oras sa pag-claim sang inyo sini nga premyo. Pag-claim sa inyo sini nga padya kay kung hindi mo ma-claim hindi mo na kuha na ang imo sini nga padya mga kabanan, sa sulod sa anam ka oras, after malawag yung alan mo, ti surigid, hindi na namon mahatag sa imong premium mo forfeited na para si mo, makuha kita liwat, magabot kita liwat sa other winner, nga mong pagatagaan ta, sang premyo mga kabinan. Hamon ding ruling na ton. So, muna gina-encourage ka mo nga pumati from sign off ka anytime today, nagalawag kita. Dito ba si malawagan na blangalan mo? Huwag ka kabalo ya, kawag ka pamati. After 6 hours, taglaps na. Hati ka nugon Imbes nga grasya, disgrasya pa. Imbes kwarta, nanging bato pa. Amo na ang bintaha kung nagpamati ikaw. So, pamati gid. Halin sa aga, sign on to sign off, no? Kaya anytime na galawag kita dira, paglawag si Mualan, biskan 1 minuto, kadto ka din sa studio, ara ng imo sini premyo, mabaton mo gilayon ang imo sini nga padya. Sa kabukusan sa atong sini nga promo, sa sulod sang 7 ka semana, tubtob sa atong Seguandro, kapin 6 milyones pesos nga balorya sang pagpamadya, ang aton nga igapanagtag, no, para sa aton sila nga mga suki sa kahinan nationwide mga kaibanan. Sa muna kadako, muna yung bongga, no, sa aton sila nga promo, papremyo pangatag sa 1 to panalo part 20 promo, bulan pa lang sa Nobyembre, managtag kita Pasko regalo adlaw-adlaw.
So, log na ka mo ha. Padala na sa inyo sa mga interest sa 1 promo sa ang Bombo Radio kag Star FM. Kuha tanay mga okay, pagbalik sa atong platungtunan kuha ang live report sa patro si Mambola ni Minaldo, chikeron ta mga base mga terminal naton diri iya sa may syudad sa Bacolod, makarigad lamang pila ka importante nga mga tahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin-sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw.
Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Tunan bombo hanaya sa Udo 49 minutos sa kanigit sa na nga alas 11 sa Ogto makabilan ha. Di kita adlan na importante man karon nga talakayan importante karon nga pagsinapol ining UN Climate Conference nga tawag nga COP26 no. UN Climate Conference nga hiwaton no dito iya sa may Glasgow, Scotland no sa United Kingdom. Ma-start ini siya October 31 until November 12 no. Kay importante ini magkabinan no. Are di stake ato sini nga environment no sa subong nga dante may ara na kita sa tawag nga mga tawag nga climate change lain na aton sini nga temperatura, lain na aton sini nga klima kumparar mo 20 years ago, 30 years ago, 40 years ago. Sang una amo na nga mo panagon amo ni bulan sa Oktubre masunod sa bulan sa Nobyembre matugnaw na aton sini nga tiempo amat-amat nga naga bugnaw aton nga klima. Subong ya kita ugwa kasubong daw kun ugtong adlaw ya terrible ang init timo do summer yang mga binulan. So sa sining UN Climate Conference nga wato dito ya sa may Glasgow, Scotland, United Kingdom, lengkuare dire no mga top world leaders, mga environmentalist, mga scientists, climate scientists mag-attend, of course, ang representative ng World Bank kag ang mga dalagko nga madadires sang dalagko nga mga nasyon. Amerika, si US President Joe Biden kapo nag-abot na to sa kwano sa Rome,
magkabinan, naghapit sa kay Pope Francis, isang sa matambong sa climate. Ang mga dalagko, mga highly industrialized country, ako sa bagay ng mga dalagko ng mga nasyon, amo pa ni gani number one nga contributor sa aton sining nga kuan mo, climate change, pagbago sa atong klima, ining mga dalagko nga mga factories nga naga-emit sang kuan sang carbon dioxide, nga nagabuslot sa aton sini ozone layer. Kita mo da epekto sini sa pila na kadekada, baha, forest fire, heat wave, drought, pagmalas ang duta. Tamo, nabila sa aton nga mga picture na kanabo sa naituhay bayan sa kalibutan, magluntad ang forest fire, tagpila ka hundreds of hectares ang kabukiran ang nagakasunog. Magluntad ang baha terrible. Sa una sa mga African countries, why niya baha? Paano baha to kay diserto? Subong niya mga African countries ginabaha na. Sipa bla? Sa pila ka panag-on, pila ka dekada, pila ka anyos-anyos, why na ginabaha itong mga African countries? Sin ko ti diserto gani, init na tiya. Pwede tupan sila sing ulan. Ti waygid kay diserto, ginabaha. Ang mga lugar sadto nga mga mabugnaw, nagainit na. Di ba? Ang mga yelo naton binukid sa mga yelo naton dito sa Antarctica, nagakatunaw na bawod sa pag-init sa temperatura. Contribute kay natuga na sa ang ginatawag nga climate change. Ining pagsinapol dito ya sa Scotland, sila itong hindi naman ni madihon sa mga tikang sa bagay, do every pila ka tuig ni sapol sa regarding si climate change. Paduay magyapon man himo, abot may lalagid man. Ako sa bagay, may lalagid man amat-amat, dumduman yung isa sa mga nahimo, ining pang sa mga industrialized country, bla? Ining mga kwan like air conditioning system, mga refrigerator, subong yung bag-o na ni, why na gamit sa CFC? Ngayon ng CFC, magsungawi na, maglabot sa ating atmosphere, contribute na sa buslot sa ating sini ozone layer. Kung mabuslot ating ozone layer, o hindi na masala ang silak sa adlaw, sulod direkta sa kalibutan, so terribling init yung batyagan naton. Muna, kung buslot natin sining ozone layer, kung terribling init, resulta drought, gabago ang klima sa aton sining kalibutan, ibig nga ting-ululan, init, ibig nga ting-init, ulan, kung nali magtupa man ang ulan, terribling baha, munang resulta sing climate change. So ining pagsinapol, ikaw sa mga madamong individual, ti balantayan kung ano naman mahimo lang matikan rin. Kung maduman sa itong 1992, ang United Nations nag-organize nga tawag isa ka major event dito sa Rio de Janeiro sa Brazil nga ginatawag Earth Summit, no? Do din nagsugod, no? Kung paano subong every year, every 2 years, no? May mga pagsinapol. Kung sa din ang United Nations Framework Convention on Climate Change o kung ginatawag nga UNFCCC, gin-adoptar makabinan. So ining treaty, may mga kapungsuran nga signatories ining climate summit sa bilog nga kalibutan. Itawag ini siya treaty o kasugtanan. Nagsugtanan ini mga nasyon to stabilize ang greenhouse gas concentration sa atmosphere o sa atmosphere sa kalibutan, para ma-prevent ang delikado nga mga aktibidades, gikan sa ang delikado nga mga human activity nga amo ni dako nga contributor sa aton sini pagbag-o sa klima kon climate change makabinan, sa subong may kuana 197 na ka mga kapungsuran nga signatory o nagpirma sa sining nasabit nga climate treaty makabinan. Since 1994 nga
Sugdan ginpatuman ining nasabit nga treaty, ang United Nation naghugpong sa mga kapungsuran sa ginatawag nga Global Climate Summit on COP. Ginatawag nga Conference of the Party. Amo ning meaning sa COP, Conference of the Party. Tining hiwaton nga climate meeting conference mo tawag nga COP26. Watching ka 26 na ni nga pag sinapol sang mga Conference of Parties. Mga kaibigan. So dito inihiwaton sining ko starting October 31 until November 12. No? Dito iya sa may Glasgow, Scotland, no? Sa United Kingdom. O dito na, ito ang pila mga leaders sa dalagong kapungsuran, amat-amat na ito nag-abot mga kaibigan. No? Kung magduduman natin sa itong 1997, nagrakip din ang ito nga Kyoto Protocol ay 1997, gindihon mo sa pagsinapol dito sa pungsod Japan. Sa diin dito yung istoryan ang pag-limit sa emission sa mga mga greenhouse gases sa gikan sa mga kapungsuran, especially sa mga developed countries. Di man na-achieve nga sa dinti nagikasugtan sa itong 2012 mga kaibigan. Kaining doon man yung Paris Agreement atap sa itong 2015. Sa diin tanan nga mga signatories countries sa ugos sa kalibutan nagsugtanay to step up efforts para malimit ang global warming sa 1.5 degrees Celsius mga kaibigan. Kiti subong niya singkubla mainit na itong temperatura, may global warming subong ang iya katabo. May ara sing El Nino, kung magsiling ka El Nino terribling init, magsiling ka La Nina terrible naman nga ulan, sobra sa normal nga ulan abi mo ng La Nina. Ti subong niya sa last quarter sang tuig 2021 tigawa ari na kadade may epekto ni pagdakdan ta sila niya direkta kita epekto sa Pilipinas partly apektado kita sang La Nina mga kaibigan. Ito mo na ng epekto siling ko sa aton kalibutan bakod sa climate change ang mga lugar nga wala ginabaha na ang mga lugar sa nga tuman kamala ginatupan na sa madamon nga ulan resulta baha. Ang mga lugar nga mabugnaw sadto subong nagamat-amat na init, mga kabayan, nagbag-o na mo. Ang aton sining temperatura, aton nga klima sa una yung magbagyo. Ang bagyo sa pag nag-contribute mo bangod sa aton global warming, ang mga bagyo subong gabaskog na. May mga super typhoon na mo. So una doon niya bot sa mga may edad na. Why kaya so nakadumdum magbagyo kasi mo kalabot sa signal number 4, signal number 5. Why niya? Di na mo so nakabaskog sang bagyo. Maglapot nito signal number 3, guro gasala na ng tao ya. Di niya kalabot so na mo nakabaskog sa mga bagyo. Bangod pagid sa climate change, nagabaskog pagid ang bagyo. The more na nagabaskog ang bagyo, the more ang halit sila nga matuga. Sa mo debatihan ta kung ano mga may sugtan na dire sa pagpatayon sa COP26 meeting. Mga sugod buwas October 31 kaya magatapos sa Nobyembre 12. Hindi na din mga leader sa madalag ko ang mga nasyon. Ako tisilin ko may mga climate scientists kita na dira. Hila pagid ka mga environmentalist group. Kag of course madamo pa ang magpagsinap mga individual tipon maga-discuss sang mga pamaagi kung paano tani maamat-amat nga bisan paano bla amat tabalik tabot kung mabalik ta pa ni ang normal na to yang klima
Dres kalibutan. Kaya bangod kung tawon mo, nga tumusundir, kadako na niya sing buho na. Bangod sining mga aktibidad, human activities. Ngayon, due time, kung dito tayo pag-tap na, dito tayo pag-gaan sa pagtamod, ati, way na. Basi maabot ang tiyempo, way na tawon dres kalibutan. Kaya inhabitable na ang aton kalibutan. But inhabitable, hindi na maestran, hindi na maistaran sing tawo, hindi na makasupport sing kabuhi, bigyan sa mga sapat pa. Kung mag-abot ang tiyempo nga maguba naton nga kalibutan, Mother Nature, di na pwede kista ng tawo, timakot din makadtong tawo. Sige, dugang natin ang News Center sa ato si Bombo Network News. News Center, Kevin! Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, October 30, 2021. Napapanood tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita, yung COMELEC patuloy po ang panawagan sa mga nagnanais pang magparehistro humabol sa huling araw ng voters registration. Kasabay ng paninindigan, wala ng extension pa. COVID-19 vaccination naman sa 12.7 million mga minor de edad posibleng matatapos sa January 2022. Samantala, restaurant owner si apila raw ang pagpapalawig ng Alert Level 3 status sa Metro Manila. Ang Malacanang naman, ikinatuwa pa rin ang satisfaction rating ni Pangulong Duterte sa pinakabagong survey, bagamat bumagsak ito ng 10 points. May tuturing pa rin daw na very good. Samantala, balita naman sa politika, yung walang kalaban daw na tumatakbo sa pagka-mayor doon sa Albay, pumanaw na yung COMELEC ipinabayad sa DILG ang pagdedesisyon. Isa naman patay, 51 na iligtas matapos lumubog ang sinasakyang motorbangka sa gitna ng karagatan ng Digato Island at Carnasa Island doon sa may daan Bantayan, Cebu. Sa atin namang sports balita sa NBA, ang Brooklyn Nets abay nakabawi na rin ang panalo kanina habang ang Miami huwagi na naman. Sa ating entertainment news sa pangbubuli dahil sa sobrang tangkad, inspirasyon ni Cindy Obiñeta upang magpursige ng beauty pageant quest. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, muling nagpaalala po ngayon ang Commission Elections si COMELEC sa mga nagnanais pa rin humabol at magparehistro na tiyaking kompleto at tamang mga requirements na kanilang dadalhin. Layunin nito ay upang hindi masayang oras ng pagpunta sa mga ito sa COMELEC office, lalo pat ngayong araw na ang deadline sa voters registration hanggang mamayang alas 5 na lamang ng hapon. Sa exclusive interview ng Bombo Radio, sinabi ng COMELEC spokesperson James Jimenez na kadalasan marami pa rin ang napapaalis sa mahabang linya dahil sa kakulangan at ang iba naman ay mali-mali ang mga dokumentong dala. Iginit pa ni Director Jimenez na kailangan talagang magdala ang mga nagpaparehistro na mga botante ng valid ID. Ano ito, sinabi pa ng COMELEC na hindi na sila magbibigay pa ng extension sa voters registration. Narito pa si COMELEC spokesperson James Jimenez. Sa mga kababayan natin hindi pa nakakapagparehistro, kailangan po kayo po ay magdala ng tamang mga dokumento. Nakikita po kasi natin, monitor natin ang mga reklamo ng mga kababayan natin, pinapaalis sila sa pila kasi mali ang dala nilang dokumento. So please make sure na unang pila nyo pa lang dapat tama na yung dokumento ninyo para hindi na masayang yung inyong oras. Well, napakahalaga po kasi yung valid ID. At yung nakikita nating mga problema ng mga kababayan natin ay yung valid ID na dala nila ay hindi pala katanggap-tanggap sa COMELEC. Halimbawa, nagdadala sila ng ID na walang address or nagdadala sila ng ID na walang litrato. So bigla silang, pag nakapila na sila, bigla silang sasabihan na, oy, hindi yan tama. So pipila na naman sila ulit. So dapat yung tamang valid ID ang dala natin. Tapos dapat tama rin ang pagkaka-fill up natin ng mga form para hindi tayo paulit ng ating pag-fill up ng form. Nagpapaalala lang po tayo sa mga kababayan natin, last day po ngayon, huwag natin sasayangin yung pagkakataong magparehistro para makaboto para sa ating darating na halalan.
Yan pa rin si Comelec spokesman na si Director James Jimenez, exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa iba pang balita, maaring makamit sa unang quarter ng taong 2022 ang pagkumpleto ng vaccination sa humigit kumulang 12.7 milyong kabataan na may edad 12 hanggang 17 anyos laban sa COVID-19. Ayon yan kay Health Secretary Francisco Duque III. Sinabi ni Duque na ang target para sa 12.7 milyong minor de edad na makatanggap ng kanilang 2 doses na mga bakuna sa COVID-19 ay maaring makamit sa unang bahagi ng buwan ng Enero taong 2022. Ayon pa nito, target ng gobyerno na mabakunahan ang 80% na 12.7 milyong minor de edad sa pagtatapos ng taon. Noong Lunes ng gabi, sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na target ng bansa na tapusin ang pagbabakuna sa mga minor de edad sa buwan ng Disyembre upang maprotektahan sila mula sa matinding impeksyon. Ang pagbabakuna sa lahat ng minor de edad 12 hanggang 17 anyos ay magsisimula sa Nobyembre 3 sa National Capital Region, habang ang pagpapatupad naman sa buong bansa ay magsisimula Nobyembre 5. Yan ang paglilinaw ng Department of Health. Napag-alaman na as of Thursday, 23,727 minor de edad na may comorbidities na edad 12 hanggang 17 anyos ang nabakunahan na laban sa COVID-19. Samantala muna ang paghanda muna ng ilang mga terminal ng bus sa mga bumabiyahe na buhos po ngayon para naman sa long weekend dilan pa rin sa holiday sa Lunes. At may nakuha may impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Bilang paghahanda sa inaasahang pagdagsa ng 60,000 pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, ngayong long weekend ay dinagdagan pa ng pamunuan nito ang mga bumabiyaheng bus patungo sa mga probinsya. Itinaas sa 1,800 hanggang 2,000 ang bilang ng mga bus na babiyahe ngayong weekend mula sa dating 1,200 to 1,500 na mga bus na kanilang itinatalaga sa mga regular na araw kabilang na ang mga city operations at biyahe patungong probinsya. Mahigpit na ipinapatupad ang seguridad sa lugar at mabusisi rin ang ginagawang pagsusuri sa mga dalang requirements ng mga pasahero. Magkakaroon ng biyaheng patungong probinsya ang PITX sa mga sumusunod. Sa Batangas, may biyahe patungong Nasugbu, Batangas City, Lemery, Lipa City at San Juan. Sa Laguna, magkakaroon din ng biyahe patungong Santa Rosa Integrated Terminal at Santa Cruz. Biyahe patungong Naga City naman sa Camarines Sur, may biyahe din patungong Verac Catanduanes at Matnog Sorsogon at biyahe patungong Tabaco City, Legazpi City at Tiwi naman sa lalawigan ng Albay. Sa ngayon ay fully booked na ang mga biyahe patungong Ginayangan at Calawag sa Quezon Province. Samantala, hinikayat naman ng pamunuan ng PITX ang mga pasaherong babiyahe ngayong long weekend na mag-book na ng biyahe online at makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan ng mga lugar na kanilang pupuntahan, pati na rin ang pagdadala ng valid IDs. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naglabas naman ng kanilang saloobin ang local producers ng personal protective equipment sa gobyerno dahil sa proseso na isinagawa ng gobyerno sa pagbili ng mga medical supplies. Ayon pa sa mga miyembro ng Coalition of Philippine Manufacturers of PPE at Confederation of Wearables Exporters at the Philippines na mas pinapaboran umano ng gobyerno ang mga negosyante na nasa ibang bansa. Naimbitahan din ang grupo sa Senate Blue Ribbon Committee kung saan sinabi ni CMP Executive Director Rosette Carrillo na tumugon lamang sila sa panawagan ng Department of Trade and Industry o DTI na gumawa ng maraming PPE. Nagpahayag na rin sila ng suporta sa pagpasa ng Senate Bill 1766 o ang Proposed Pandemic Protection Act. Layo na sabing panukalang batas ang paggawa ng mga local producers ng mga PPE para mabilis ang pagresponde ng gobyerno kapag mayroong mangyaring emergency. Samantala naman sa ibang balita, posibleng sa susunod na buwan ay makakatanggap na rin ang bagong supply ng gamot na Tocilizumab, isang gamot umano nakagaling ng mga dinapuan ng COVID-19 sa bansa. Ayon kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kanyang tiniyak na makakatanggap na rin ang mga supplier ng nasabing gamot sa ikalawang linggo ng Nobyembre. Nitong nakalipas kasi na buwan ng Hulyo ay nirekomenda ng World Health Organization ang paggamit ng nasabing arthritis drug para sa mga nakakonfine na mga pasyente.
Ito nakalipas na buwan naman ay binigyan na ng Emergency Use Authorization o nitong buwan ng Oktubre ng Food and Drug Administration ang monoclonal antibody Ronapreve sa mga mild at moderate na COVID cases. Kaugnay po naman bilang gamot pa rin sa mga nakakasakit o dinapuan ng COVID-19. Samantala naman, ang mga restaurant owners iapila ang pagpapalawig ng Alert Level 3 status sa Metro Manila. Alamin ang karagdagang detalye sa report yan ni Bombo Teddy Sabito. Nais na iapila ng restaurant owners ang naging pagpapalawig pa ng Alert Level 3 status sa Metro Manila sa kabila ng pagbaba na ng tuluyan ng mga kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Ayon kay Resto PH President Eric Teng, hiling nilang mas dagdagan pa yung kapasidad ng kanilang mga pwesto para makabawi man lang dun sa mga naitalang pagkalugi sa mga nakalipas na buwan at taon. Una nga rito, extended pa ang Alert Level 3 sa National Capital Region hanggang November 14, 2021. Para kay Teng, magpapatupad pa rin naman sila ng paghigpit kaya wala naman dapat na ipag-alala ang gobyerno sa health protocols. Sa kasalukuyan kasi Bombo Elmar, Bombo Jane, 30% pa rin ang pinapayagan sa mga restaurant habang 50% naman sa labas o yung alfresco dining. Dinipensahan naman ng IATF ang nasabing hakbang dahil may basihan daw ito sa pagpapanatili at maging ang pagtanggal ng mga restrictions sa ilang mga lugar dahil hindi lang naman yung COVID cases ang kanilang pinagbabatayan kundi maging ang hospitalization ng ilang pasyente, yung ICU at COVID beds, utilization sa bawat lugar kaya hindi umano maaaring magpadalos-dalos sa mga deklarasyon. Sa panig naman ni Trade Undersecretary Ruth Castelo, iwala silang magpapatuloy naman itong magandang trend ng pagbaba ng COVID cases sa mga darating na linggo kaya mas marami pa ang inaasahang makakapagbukas ng negosyo habang ang mga existing na mga establishmento ay mas madadagdagan pa ang mga tao na pwedeng makater kasama na yung sa mga restaurant na ngayon ay nananatili pa rin sa mababang bilang yung mga pinapayagan dahil nga sa parte pa rin ito ng mga pag-iingat. Bombo Dennis, Yes, so Bombo Elmar. anong posisyon ng mga restaurant owners, itong kanilang organisasyon? Anong alert level ang gusto nila? Dahil sa ngayon hanggang 14 ng Nobyembre, Bombo Dennis. Ang gusto nila, Bombo Elmar, ay mas bumaba pa. Dahil kung ikukumpara daw yung... alert level 3. Oo, alert level 3 ngayon, ay gusto nila maging alert level 2. Ay ito kasi kung ihahambing daw yung naging pagbaba sa nakalipas na 2 linggo mula nung pinairal yung alert level 3 status ay malaki diferensya, Bombo Elmar. At kumbaga sapat na daw yan na basihan para mas ibaba pa yung alert level status para mas marami naman ang kanilang ma-accommodate ng mga customer at makabawi sila dun sa malaking kalugihan sa mga nakalipas na buwan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Usap-usapan nga itong sinasabing pagbabaraw ng net satisfaction rating ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong nakalipas na buwan ng Setyembre. Ayon pa sa survey na isinagawa ng Social Weather Station na mula sa dating 62% ay naging 52% na lamang ito ngayon. Base pa sa presentasyon ng SWS na 67% na mga Filipino ang kontento sa pamumuno ng Pangulo habang 11% naman ang undecided at mayroong 15% ang hindi kontento. Bagamat nasa 52% ay may tuturing umano pa rin na very good. Ito na ang pinakamababa na satisfaction ratings ng Pangulo mula noong June 2018 na nakakuha lamang ng positive 45. Kaugnay ng balitang yan, may reaction din statement ang Malacanang. May detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, ikinalugod pa rin ng Malacanang ang nakuha ni Pangulong Duterte na positive 52 net satisfaction rating sa survey ng Social Weather Stations o SWS itong third quarter ng taon. Sa kabila ito ng pagbaba nga ng 10 puntos mula sa nakuhang 62% noong July na kasalukuyang taon. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, mismo ang SWS din ang nagsabing very good pa rin ang rating ni Pangulong Duterte. Ayon kay Roque,
Pinasalamatan nila ang taong bayan sa patuloy na pagbibigay o kay consistent na pagbibigay nga ng very good rating kay Pangulo Duterte mula first quarter, second quarter at hanggang itong third quarter ng taon. Inagpa ni Roque na ito ay malinaw na pagpapatunay na natiling mataas ang kumpiyansa ng publiko sa kakayahan at competence ng Chief Executive bilang leader ng bansa sa gitna ng kinakaharap na health crisis dahil pa rin sa COVID-19 pandemic. Tiyak naman ni Roque na kasama ang suporta ng taong bayan sa Pangulo at sa buong gabinete, ipagpapatuloy nila ang mga programang layuning mapabuti pa ang buhay ng mga Pilipino kahit pa pagkatapos ng 2022. Bombo Elmar? So, Bombo Dennis, nababanggit mo itong Secretary Roque. So, Secretary Roque, nasa New York pa ngayon, Bombo Raymond, dahil sa biglang bumulaga na itong balita sa atin dito na habang nagdi-dinner daw, si Secretary Roque sa isang marangya, itong upscale American bar o restaurant sa New York. Abay, pinagprotestahan siya doon ng mga ilang militanteng grupo. Bombo Raymond, may reaksyon na ba dyan, Bombo Raymond? Well, meron si Secretary Roque, sabi niya ay talagang kanyang kinokondena at maigpit na kinutuligsa yung naturang panggugulo ng ilang militanteng grupo at sa naturang private reception na kanyang dadaluhan sa New York at na nagresulta nga ng pagkasugat ng dalawang medad na waiters or attendants doon sa naturang Hotel Bombo Elmar. At sinabi ni Secretary Roque na maliban nga sa hindi sila nakontento na mag-rally sa labas ay talagang pinersa nila na pumasok upstairs sa taas at doon nga nasugatan, nasaktan yung dalawang elderly waiters. At sinabi ni Secretary Roque siya ay dumadalo sa isang private reception para sa mga kitawan ng ilang foreign missions sa New York. For context, para sa context to Bombo Elmar, itong si Secretary Harry Roque kasama pa ang ibang opisyal ng pamahalaan, partikular ng Office of the President ay Department of Foreign Affairs at siya ay dumadalo sa naturang UN International Law Week, Bombo Elmar. At kaya sila nag-rally, yung mga nandun, ng mga militanteng grupo ay dahil siya ay nominated ng gobyerno ng Pilipinas sa isang seat o upuan sa International Law Commission o yung ILC. At ito ay isang United Nations body, Bombo Elmar. So yung mga militante kasi ay ayaw nila, kinukontra nila yung naturang posibleng elect dahil ito sa eleksyon ni Secretary Roque bilang miyembro ng International Law Commission o ILC, Bombo Elmar. Ito yata ang video pinapakita natin ngayon. Ito ay Akbayan International at Bayan USA at mga US-based sa human rights group, Bombo Raymond. May mga impormasyon na nagtawag na si Secretary Roque ng New York Police, Bombo Raymond, upang mapayapa itong mga ilang nagprotesta doon sa kanyang habang kinakainan nila itong Aritzky Patron restaurant ito, Bombo Raymond? Yes, Bombo Elmar. So talaga siyempre, high-end yan sa New York na restaurant, Bombo Elmar. Dahil siyempre, yung mga guests dyan, yung mga miyembro ng mga ambassador dyan. Oo, official mission yan, mga diplomatic representatives sa New York. So talaga siyempre, expected na yan na doon nila isagawa yung private reception, Bombo Elmar. At kung totoo ito, yung sinabi ng Secretary Roque, kung ito ay medyo nakakahiya itong nangyari dahil nag-order pa raw ng mga beverages o mga inumin at mga pagkain yung naturang mga militante at hindi nagbayad. Ganun ba? Oo, yun ang kwento ni Secretary Roque. Batay sa banggit sa kanya o report ng restaurant, Bombo Elmar. Nako, oo. Hinahabol siya ng mga dating mga kasama niya to dati noon, Bombo Raymond, ha? Sa human rights, kumbaga, pagsusulong ng pangangalaga, proteksyon sa karapatang pamtao, Bombo Elmar. May report na paano kaya nalaman ng mga militanteng grupo na nandun sa New York? Although sinasabi sa inyo dyan, press con sa Malacanang press corps, na nasa New York siya, Bombo Raymond. Ang nito, kung paano natukoy siya, nandun pala siya sa isang private cocktail party, sa isang upscale American bar o restaurant dyan, Bombo Raymond, nagdi-dinner. Well, posible dahil nandun kasi yung list ng mga kumbaga invitees o yung official delegation ng Philippine government, Bombo Elmar, mula sa DFA at sa Office of the President. So malamang nakita nila yung listahan ng mga pangalan at ito ay public engagement kasi yung celebration ng
United o kaya yung International Law Week. So talagang baka nakita nila doon na sila yan at mula doon ay talagang hindi na tiyantanan, sinundan na. At syempre, mabilis lang naman, text na lang yan sa mga kasama nila sa grupo Bombo Elmar at doon na siguro sila. Hindi na kontento sa rally sa labas ng restaurant at talagang umakyat pa sila para doon mismo sa loob ng private restaurant or reception nag-rally o ano man yung ginawa nila na komosyon Bombo Elmar. It seems na parang organisado, kompleto, may megaphone at mayroong mga placards sa Bombo Raymond. So may impormasyon ba dyan kung hanggang kailan mananatili sa New York si Secretary Roque? Dahil sa binabanggit mo kanina, inominado siya bilang maging bahagi ng International Law Commission o ILC Bombo Raymond. Well, ang sabi niya ay baka by next week ay uuwi na siya pero kinakailangan niyang sumailalim sa quarantine din. At least mga 7 days Bombo Elmar dahil siya ay fully vaccinated. So kailangan niyang mag-stay muna. So baka next week siya ay babalik na rin sa Pilipinas, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pang mga balita, naniniwala naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas na maglalaro sa 4.5% hanggang 5.3% ang inflation o ang pagtaas ng cost of living sa bansa ngayong buwan ng Oktubre. Ayon pa kay BSP Governor Benjamin Diokno na isang dahilan ng pagtaas ng Consumer Price Index ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis at ang pagtaas ng presyo ng mga isda at prutas. Nagkaroon din ng pagtaas ng presyo ng karni ng baboy noong nakaraang mga buwan dahil yan sa epekto ng African Swine Fever. Magugunitang noong Setyembre, bumagal ang inflation na nasa 4.8% lamang. Samantala, kuha muna tayo ng follow-up report. Dito po naman sa panalo muli ng Pilipinas sa magitan naman ng beauty queen na si Cindy Obiñeta. Doon po naman sa Egypt. Ititagagid dyan sa Cagayan de Oro pala itong si Cindy. At may follow-up dito ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Motivasyon umano ni rin ng 2021 na Miss Intercontinental Cindy Obiñeta ang karanasan nito na mabulid dahil sa ang kinasobrang tangkad noong nasa kinder school days pa ito upang magpursige pa na maabot kung saan ito sa larangan ng International Pageant Competition. Ito ang pag-amin sa ina ni Miss Cindy na si Leti Obiñeta kaugnay sa panibagong tagumpay nito na nagbigay karangalan din para sa bansa. Sinabi ni Ginang Obiñeta na tandang-tanda pa nito ang ilang bisis na pagsumbong ni Cindy dahil inaway ng mga kaklase sapagkat hindi nababagay ang sobrang tangkad. Subalit ang pampalubag loob naman ng ina ay huwag nang intindihin ang mga panglalait dahil balang araw ay magagamit ni Cindy ang kanyang tangkad para sa mga beauty pageant competitions katulad ng Miss Universe. Ito ang dahilan na sobrang tuwa na lang nito na tumatak sa isipan ni Cindy ang kanyang sinabi at katunayan ay sunod-sunod itong sumabak sa mga lokal na pageant competitions at pagsapit ng 2019 ay mas lalong tumatak ang ganda at talino ni Cindy nang manalo ito bilang Miss Cagayan de Oro at sinundan ng pagsali pa sa Binibining Pilipinas 2020 kung saan hinirang nakakatawan para sa Miss Intercontinental 2021 doon sa bansang Ehipto. Sa ngayon, naghihintay na ang pamilya at mga kaanak maging kaibigan ni Cindy kung kailan ito maaari makabalik dito sa lungsod upang ipagdiriwang ang kanyang panibagong tagumpay. Every time nga mag-uli migikan sa school, maghilak manggod na sa sir. Ang akong ikuan sa iya nga dili siya masukitan, sige lang na kay ang imong kataas, pang Miss Universe man na siya. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Samantala naman ating alamin, isa patay, 51 na iligtas matapos lumubog ang sinasakyang motorbangka doon sa Cebu. May pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Nalunod patay ang isang senior citizen matapos malunod ang sinasakyang motorbangka na MBCA Mercury sa gitna ng karagatan ng Digato Island at Carnasa Island ng Daan Bantayan, Cebu. Ito ang naging kumpirmasyon ni Daan Bantayan Mayor San Shimura sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu. Ayon kay Mayor San Shimura, sakay ng nasabing bangka ang 52 katao kung saan 46 na pasahero kabilang ang senior citizen at isang 9 na buwang gulang na bata at 6 na boat crew. Tagumpay naman na nailigtas ang 51 katao maliban sa isang senior citizen na kinilalang si Rostic Ayaw na talagang nasawi sa nasabing insidente. Na-rescue, no? Now, unom ka boat crew and then usagid din taon ang nahangol si Ma'am Rostic Oyaw.
senior citizen ni siya, Boss Loy ay Boss Marco, ako na ning na contact pod ang family. We have already sent our intention to extend help, especially sa pagpahipos sa maong patayng lawas no ni nanay. Now karon na paitulo ka sa hospital, sa district hospital nato, sa provincial district hospital nga gi-attend sa ato ang mga health frontliners ko nato. Naarabagyo ko siya ka infant, no? Ang naging pahayag ni Daan Bantayan Mayor San Shimura. Binunyag rin ang nasabing alkalde na overloading ang nasabing bangka at nahulog ang hagdanan nito na hindi namamalayan dahilan na ito'y nabiyak at lumubog. Nakikita rin na lumabag ito sa mga protocols ng Coast Guard sa kinahilanan na hanggang alas 5 lang ng hapon maaaring lumawig ang mga bangka, subalit pasado alas 8 na ng gabi nang ito ay umali. MDRR sa mga rescuers ginagikan, ang storya is dili man kaayo balod, no? Ang naitabo, nahulog ni ang kanang iyang hagdanan bitaw sa kilid. Nahulog ang hagdanan sa kilid unya tungod sa sige og hapak-hapak wa nabantay sa boat crew nga nahulog, nabuak ang maong pump boat ang kilid niya tungod kay overloaded mo to largo gyud kuno dayon og kahugno, no? Kay nahulog man ang kanang naman sa kilid good sa kining lawas mura bitaw sa iyahang body sa kuan ang kaning hagdan bitaw, Sir Marco ba. So all the way sa biyahe nahulog ni kuno sa kilid nya magbitay man na kay naman ay mura kanang naman na siya mura bitaw swivel. So pagkahug niya nagpangapangga sa lawas unya mo to nga narason nga nabuak ang katong iyahang lawas ang boat. Mo to nga pagkabuak kuno largo gyud kuno day kahugno. Karagdagang pahayag ni Daan Bantayan Mayor San Shimura. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Jane Rivicoy para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala, dyan sa Albay, may tumatakbo dyan sa pagka-mayor na walang kalaban pero pumanaw na ito. Ano kayang gagawin dito ng COMELEC? May detalye ang Bombo Radyo Legazpi. Ipinauubayan na lamang ng Commission on Elections sa COMELEC sa Department of Interior and Local Government ang desisyon sa susunod na alkalde ng bayan ng Juveliar Albay. Ito ay matapos sa bawian ng buhay ang nag-iisang tumatakbong kandidato sa pagkaalkalde sa bayan na si dating Mayor Jose Boy Arcangel. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Oria Bubunaw, malabo ang substitusyon sa kaso ng namaalam na dating alkalde sa bayan dahil naghain ito ng kandidatura bilang independent candidate. Sa gayon walang partido na maaari sanang humalili. Tinitingnang posibilidad ng COMELEC ang rule of succession kung saan ang vice-alkalde ang hahalili sa pumanaw na alkalde habang ang top-notch councilor ang magsisilbing vice-alkalde. Subalit nilinaw ni Bunaw na DILG nang may puder sa pagdedesisyon sa ganitong kaso na posibleng matalakay oras na matapos na ang eleksyon sa taong 2022. Abiso pa rin sa pamilya na magtungo sa COMELEC Law Department para sa mas malinaw na paliwanag. Kamuya po kaya, klarado po rule. Pag di kang political party, di ka pwedeng substitute. Yun po ang rule. So kung sabi mo i-substitute si kamag-anak, ito po, provided yung political party. Si Provincial Election Supervisor Attorney Maria Bubunaw sa panayam ng Bombo Radyo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Rafa Lozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Si newly crowned Miss Intercontinental 2021 Cinderella Obiñeta, una nang ibinahagi ang mala Cinderella nitong journey sa Star FM at Bombo Radio bago makamit ang corona. May detalye ang Star FM Baguio. Tinagurian ng marami na isang tunay na Cinderella story ang pagkapanalo ni Miss Intercontinental 2021 Cinderella Obiñeta. Ito ay dahil mula sa pagiging wild card sa una niyang national pageant sa Binibining Pilipinas hanggang sa makakuha ng national crown, ay nakamit na nito ang pangalawang Intercontinental crown ng bansa. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa Cagayan de Oro Beauty bago ito sumabak sa pageant sa Egypt, una na nitong sinabi na marami siyang
nakapagdaan ng challenges sa kanyang journey at nag-iwan na rin ito ng payo sa mga aspiring beauty queens. The most challenging part for me was really to sustain the energy and financial struggles. I am from Mindanao and I needed to travel. But good thing, I got support from our LGU, from the people around me who really lifted my spirit up. To young girls who are dreaming to become beauty queens in the future, my only advice for you is to really do well in school. It could be your weapon. Star Nation, thank you so much for allowing us to share our success stories. Sa tanan-tanan, daghan kaayong salamat. Bahagi ng naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miss Intercontinental 2021, Cinderella Obiñata. Ipinasa nga ni Fanny Miko ng Hungary ang korona sa 25-year-old tourism officer kung saan tinalo ni Obiñata ang nasa 17 na mga kandidata. Hi Star Nation, this is Cindy Obiñata and you're listening to Star FM. It's all for you. Basta radyo, bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, pinimbitahan ng lahat ang buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. At live nationwide, worldwide, via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Napatay yung kabanatan sa News Center sa madala ko kalabas kag mga nagapaguna nga mga balita national mga kabayan. Pagbalik niya pala tuturo ka na buwan na isod to kadto kita sa aton isa sa mga negosanon aton nakaroon sa luwas sa United Kingdom, sa UK. Ibaloon tabi kung kamusta ila preparasyon, anong preparasyon sa mga Pilipino dito. Of course, siyempre may pandemya katagyapon, balag yung panagutan, ining ginatawag nga pagpamalay-balay, treat or trick, kaya ginihimo masabi na, especially sa aton sininga mga kabataan.
na pandemya kita subong dito si okay lang ni magbalay-balay di ko ba kung maglapta ang coronavirus gyapon. Walang tinakal po, balag siya para tuntunan ha, makaligan lamang pila ka importante nga mga tahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus.
Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Bombo Radyo Bacolod. Balik rin pagpalagad sa pagtutunan na bombuanay sa oras sa Bombo Radio Bacolod de Philippine Standard Time ang 46 minutos nakaligad stock na alas 12 sa Ugto. This time ang kami na, ato na Liliona ang ato na pinagkapakuturan, dito iasawasang pungsod sa aton tikitadres Pilipinas prepara kita sang aton sining kalagkalag sa piyak nga ti mga sementeryo naton zirado so gud subong adlaw until November 2 nationwide na di sa probinsya kag adri man sa syudad sa Bacolod to dito sa luwasang pungsod kasi naton ti daw halos pusod siyang kalibutan may Pinoy mo whether nag-migrate dito na nag-star, nakapamana, o nagatrabaho. Halin sa bukid, sa kanutaan, sa kalalauran, di mga bahay sa kalibutan, may Pilipino mo. Muna porsigidong Pilipino. Ano mga preparasyon nagaluto mo sa Tubalinsyana? Sabagay may pilit man to sa iba, no? Sa gwa, sa ibang nasyon. Pwede ka maguro, mayroon na guro ginabrigya nga mga ng pilit, abing nga bugas. No? Siguro pwede mo sa ito kaluto, Balinsyana pwede mo sila kaluto sang suman. This time, kami na ni Balon, daw sa atin isa sa mga Pilipino, sa atin isa sa mga Ilonggo, taga Negros, taga Ciudad Silay, si Ma'am Helen Mahandog Taylor. Nakapamana siya dito sa Briton, Taylor ng apelido. Magdugay-dugay naman siya dito iya sa London. Bot kung kada kalag-kalag, subong may mas kapulit des Pilipinas, dito sa London, biskan sa Guati, makitaan tanaw, balata man, yung mga tradisyon mga ginihimo, ang pagpamaray-balay sa mga kabataan, treat or trick, ginapasugtan pinayablayan dito, bangod pa karon sang pandemya kita sa COVID-19. Hidlaw na kabalaw yung mga utod natin, yung mga Pilipino natin, yung utod sa luwas. Hidlaw ng pulit sa Pilipinas kaya mag-upod sa mga aktibidades. Kangay sining kalag-kalag, mga kabanan. Paskwa, New Year, magpapista sila, baryo daw, barangay. Hidlaw na magpulit dito sa Pilipinas. Galing may pandemya pata. Tawahayon tanay para mas maka-enjoy kita. So, resipik natin ng linya karon si Ma'am Helen Mahandog Taylor, from UK. Ma'am Helen, good morning dira sa UK. Mayong hapon dira sa Pilipinas, Ma'am Helen. Ay, good morning, Philippines. Ay, mayong hapon, mayong agadari. Is time check here in UK is 5 o'clock, nearly 6 o'clock. Wow, terrible, no? Advance kami diri daw pila 7 hours, Ma'am Helen. Yes. Okay. Angon, I put my mga kwanda, mga manog alauna diri sing hapon, sa Pilipinas na hidlaw man na Mr. man si Ma'am Helen kay si Sir Taylor, no? Last naton nga tibuhanay, Ma'am, daw it's Valentine's Day, February pa to, no? Yes. Yes, no? So, kumusta na kamo na sa buong, kamusta na kamo dira, mga Pilipino, dira sa UK, Ma'am Helen?
Okay man kami diri subong sa UK. Subong is 5 o'clock in the morning. Aga pa ba? Aga. Ang imbog tawan, tagig ka. Bagay ti wala naman ko basta ang bumboy ang mag-imitar simo makakit ti di ken ka pang hindi abi sa naga pero bugtaw wag problema. Yes. Sige. Basta radyo bumbo. Yes, mo na yan no kiti sabagay ti ini yung mga impormasyon nga gina-share mo ti mapuslan mo sa aton di makator no. So sila naton subong ma'am ti dire sa Pilipinas no nagpiparar na no sa selebrasyon sang kalag-kalag naton isa sa mga tradisyon kita dito ng Pilipino ti kadto ta sa sementeryo dili kay subong niya may pandemic kita dito sa Pilipinas no nationwide no ging close anay mga sementeryo starting today October 30 until November 2 no ti kamang celebrar kita sing kalag-kalag subong niya sa aton na tagsa kay mga panimalay anay kay di pwede pa ta after si November 2 ti pwede na kadto sa sementeryo no so dira subong imam sa iyo kay abi sa Filipino community or the mismo si Cebu Puluyan kabalo ti dugay kinamanda no so far anong mga preparasyon anong mga plano dira sang mga kauturan tang Pilipino ano gatipon-tipon kamo dira o anong mga aktibidades abi sa pag-abot sang kalag-kalag yan sa UK may mga trick or treat pa ni pwede pa na ginaalaw pa sa gobyerno kay tido may pandemic pa sa Japon anong senaryo ta subong Mamelen? Ang senaryo diri subong sa amon is normal as it goes. There is amon. I'm here now in Chichester. There is amon to okay malang. At the moment there is amon may notes ako ginabasa. Subong yesterday may ari kita nga sa COVID nga ginatawag subong ng pandemic di ba may ari kita dako gid ang kada adlaw sa amon diri damo nga viral nga affected nga mga tawo dari is sa aton niya dara sa Negros ang affected is like 2,000 pero dari dako gid damo as in more than 1,000 2,000 3,000 at the moment pero kay damo naga-vaccine na vaccinize na bala mga tao dari so miskin damo nga affected nga halimbawa sa atong dara sa atong bala trangkaso di bala so as in COVID na sa ginagana tawag kay amo na pero diri sa amon miskin nga damo ay sa 100,000 o ano may vaccine kami. So, literally, ang mga tao diri, basta may vaccine, 10% na lang ang kadto sa hospital. Gamay na lang. Nga daw, severe gid abing cases. Oo. Pero, the rest, sa house lang sila. Okay. House quarantine. Oo, diri sa amon may gina kung mag-ari balaho ang inisa Bombo Dennis ari sa kung mag-order ka online ginahatag na nila ya dayon nga mag-self ka lang nga hello? Okay, go ahead, nga ma'am. mag-testing.
Okay, do may kit inagali nga pwede kaya maka-testing ka sa mo kung positive ka sa COVID mo na. Oo. Tapos kung mag-positive ka, tapos may ara pagid nga makadto ka sa hospital nga may ara pagid nga testing pagid nga kung baga nga kung mag-positive ka, nga positive ka gid really positive. Amo na sa nga kung ang imo malang nga infection is mild. So ginaano ka lang nila nga hindi kaya magpa-hospital. Balay ka lang abi. Quarantine ka sa balay. Oo, maayo ka lang. Maayo ka lang. So there is amon if you order online, free lang na saya. Okay. Free lang na saya. May ara sa nga mga amo sina nga ginahatag sa imo nga tanan nga kit tapos within 7 days I think. Yeah, 7 na sa nga test na sa nga ginahatag nila sa imo. So every week gidya kung gusto mo mag-order nga email na nila sa imo. Amo na sa is good. From the government in Ma'am Helen. Yes, yeah. Okay. Oo, free lang din na iya. Dari sa amo, free gina iya. So kung imo nga hindi ka nga panagupnop na bala di bala. Panagupnop mo nga basi positive ko, basi amo ko ni, basi lain matiyag ko. So anytime mag-amo ka kag daw sa balahaw daw may test nga ihatag sa imo obrihan ko. May instruction na dabi kung ano mo. Para sa mag pregnancy test. Okay. Na amo na siya. So ano na siya Ma'am Helen, salaiba o anong proseso, anong imuon mo na? Sa imo anay amo ni abrihan ta ka isa. Okay. Kay para nga mabalaan ta. So may ari ini siya nga ani may amo na ho na di bala? Tapos amo na siya. Oo, tapos may cotton buds, iswab mo man imo nga ilong kag tutunlan. Oo, okay. Na may ara na ina siya nga amo na. Tapos ibutang mo na siya, self lang mo na nimo na. Ari siya na okay, ibutang mo na anay sa imo na daw dalaling ganay mo na di bala ho na iamo mo na sa tapos ang ina siya tapos ibutang mo sa imo ilong. Okay. Tapos of course anay sa imo anay ngaling ganay tapos sa imo ilong. Tapos imo mo na tunlan. Siya. Tapos tapos ibutang mo na ina siya dari. Isulod mo na siya dari ho. Nakita mo na. Oo, tapos ibutang mo na, wait ka, tapos ibutang mo na sa, dari ihulog mo na di sa ho. Do may liquid na nga upod nga sulod? Oo. Para Okay. mabalaan mo na sa. Tapos ibutang mo na sa, dari, ihulog mo na sa dara, tapos wait ka after 30 minutes. Oo. Tapos may mabutang na di sa, kung duwa na di, dari, nga duwa, positive, duwa ka line. Kung negative, isa lang ka line. So inang daw liquid nga na yata mo nga sa tube ibo-bo sa daw inang lapad na sinin mo. Dari na. ibo-bo. So iridingon niya na kung magwa duwa ka line butsin positive ka sa virus. Oo. Pero may ara pag kung positive ka, matawag ka, makadto ka sa hospital. Makadto ka sa hospital. Ang balon mo nga, dalon mo ni siya nga positive ka. Okay. Tapos ang balon mo nga positive ka, tapos i-test ka pagid nila. Okay. Do confirmatory test pagid abi. Oo. Sa hospital. Oo. Tapos ang balon mo nga nag-positive ka. Tapos diri naman may ara gid siya nga sa telepono.
halimbawa sa telepono ko, nagkadto ko sa ma-dinner kami. O like for example, nag-dinner kami last night. So, may ara sila nga Facebook thing. May ara sila nga ang imo nga scan mo ang imo nga telepono. Tapos mag-scan ka. Kay kung hindi ka makascan, hindi ka kasulod. Oo. Tapos scan mo na siya. Tapos pag-scan mo, hambalon kanila nga mahambal sa is okay, pwede ka na kasulod. So makaon ka na. Kung ang mga tawo nga nagsulod dito, alimbawa nagsulod ta tanan-tanan o nagkaon ta to sa alimbawa sa El Rasa. El Rasa dara sa Talisay. Nagsulod ta sa El Rasa. Sa Derasa. Nagsulod ta to dito, may scanner sila. Tapos kung ang nagsulod dito nga nagpositive sa nga halimbawa nakato sa positive sa gali. Tapos nagsulod sa dito, tapos ang nag-scan to malaganap na sa nga positive. So ikaw nga nagsulod dito nga may positive, ano na siya ng hindi ka magwa sa imo balay. Quarantine ka gid. Ma-quarantine. Instead nga quarantine ka nga i-quarantine ka dito, idalong ka sa hotel or something, sa imo ka na balay ma-quarantine. Okay. So tanan dali online na lang automatic mabalaan mo kung kabi kundi sa ato niya ikaw immediate contact na sang nagpositive. So gila yun mabalaan mo kay ti kung naka-register inyo to nga telepono sa isa ka restaurant, pagwa nga nagpositive to isa nyo kupod a day after, so ma-alarm na sa inyo nga telepono nga isa ikaw sa mga contact tracing or immediate contact, so hindi ka na magwa sa balaan mo, quarantina ka na, daw mo nagali. Yes. Amo na siya. Okay. Amo na nga diri nga less na sa kung sa atong bala instead nga less kung minor lang ang imong immune system mo is good. Minor lang ang imong hindi ka na mag-hospital. Balay ka na lang. Oo, Okay. sa balay na lang. Amo na di sa amo. So dok hapos na nagali no. Kaysa una ti hospital agad contact tracing ka, swabing ka do kabudlay do ka konbla ka 5 do kasabad sa oras komplikado. Subong niya do hapos na gilang. Dasig na lang yan no. Yes. So muna nga bakod sining sistema dira sa UK sining pandemya, so at least di na mabudlang gid ang mga pubulo dira no. So muna singa do ano instruction na subong ninyo ma'am, back to normal lagi man kamo, may face mask pa required, may facial or nano? Is normal, but sige pagid subong ang sa TV bala kung maglantaw ka sa TV, ara pagid sila yan kahambal nga hindi mo paghulaton ang gobyerno nga maghambal sa inyo nga mag-mask kag wala kami face shield, mask Okay, lang. mask lang, face mask. Ang pinaka-importante sa tanan-tanan is maghugas ng kamot. Okay. Dere ang importante maghugas ng kamot. Hygiene is the most important. Okay. Because the hygiene is the most important. If you have face shield, if you have mask, if you don't wash your hand and you're not being sanitized, or if you're not hygienic, is no use nga mag-face shield ka, di ba? Correct. Yes. Kinanglan gid na iya manghugas ka gid ya. Kinanglan gid ya ang sanitize kag kinanglan gid ang pagtinlo sang lawas. Hindi lang sa face shield, guys, is there no use of face shield for me. Ang kinahanglan gid manghugas gid kay ang kamot naton ini ang pinaka higgo. Di ba? And the second, and the less for
this one is ang tinlo nga tudlo naton. Kay less na saya nagakapyot, di ba? Okay. So for me is the two. This one is cleanest. Di ba na? Unless lang nga kapyutan mo siya. Okay. Pero magtudlo-tudlo ka, magkapyot ka is the less ni is to two. Duha ka tudlo. Ang mga official, di ba ini is the priority gid nga tinlo. Pero at hugas gid sang kamot. Okay. So da subong Mamelen, ano ang klase da balik na nagnormal na face to face na especially sa mga young ones, okay na wala na problema. Yeah, it's normal diri na gid. Kag ang diri subong mayari ko din note nga 80% na nga 12 years old may ara na sila yung na-vaccine na. Vaccine, 12 years old. Oo, 80%. Kag na-vaccine na sila nga mga estudyante. Okay. Okay So, na. Kabalik na sila, dugay na nagbalik. Okay, so epektibo gimagal ini ang vaccine kag tawag Ang hygiene. vaccine is epektibo. Pero galing sa aton, I don't know, kay sa aton ta iya damo, may mga hapo, may mga comorbid, dalatian. Oo, ang labi na gid sa may mga hapo bala nga kay kung mag-injection na ang COVID, di bala nga gina-injectionan ta, ma-vaccine na. Hindi ko kay wala man na ang doktor nagahambal sa mga mamuna. Pero ang sa ako nga pamilya kay may mga hapo bala. Mostly gid sa Pilipinas tamo gid bala may mga hapo, di bala? Nga gahadlok sila. Pero I think sa ako mga utod kay mga hapoon na sila. Kag mga overweight nga mga tao. Kay kung Bobo Dennis, sa ako lang kay ako ko ng diabetic ko borderline diabetic ako. Oo, borderline diabetic ako. Na-diagnose ako 2 years ago. 2 years ago ako na diabetic. Of course sa akon man nga nga lifestyle, because I'm a bartender. I work for 20 years in food and beverage. So party every day. Amo ako sina. So budlay nga ang sa aton sa Pilipinas mag-inom tanduay o something nga lang easy lang, di ba? Easy lang kay barato, di ba la? Ang health sa aton sa mga Pilipino na I'm so sorry to say this, pero this is the most important sa mga nagapalamati subong gid ang aton gid nga wala akong ginaano nga sa mga ang priority gid subong kay ang the most important kay sa akon nga nabatyagan subong. I've been for my age now is I'm old enough to know nga sa mga nagainom moderately kay hindi ang atong nalawas, hindi segunda mano nga amo tani subong healthy. You think you're healthy but you're not healthy. Amo na nga damo nga kalapugday nga subong nga mga tawo because it's in the virus. It's not in the virus. It's in you. Sa tawo subong nga nagakabuhi. Because wala na ta paminsar sa aton nga health. Correct. Wala na.
hindi na ang kabuhi isang tao abi nyo subong nagakapatay because is a long term nga nag-stop na tapos may virus nga nagakatabo because of gapabaya ta sa atong kaugalingon. Stop drinking literally nga ma-stop ka, but you have to minimize. You know what I mean? Mag-minimize ta kay ang sa inom nga di ba barato da ang Limnon. sa ilimnon. Mag-buy ka 1 liter. Oh, imagine that. It's about only 3 pounds there is sa amon. 1 liter, 3 pounds. Sa Pilipinas, ang 1 liter. Ang tabi, 100 plus pesos. Diba? Oo. Very harsh na sa. So, it comes to pandemic na mag-abot na siya. Oh my God. Hindi mo makita ang epekto. Makita mo na lang nga nagpugday na ang mga tao nagkalamatay because of that. Okay. And then as well, ang sugar intake. Okay. Grabe, ang sugar intake sang aton kay di kita populasyon kita sang kita ang the sugar capital Producer. around the world. Negros, sa damo di kalamay. Yes, yes. Pero we have to use our sugar intake in moderately kag sa ano lang sa kinahanglan nan sa atong lawas sa consume. Okay. Amo na nga damo nga nagakapatay because kung mag-party wala na sang vegetables. Puro na lang litson, limnon, carbohydrates, too much sugar. Too much sugar. In a half a cup of how you call this one? A half a cup. Halimbawa, subong na, di ba? Ano kanina, kalag-kalag. Correct. Manami kita magluto sang Balenciana. Suman. Number 1. Suman. Kalamay-hati. Bayi-bayi. Ano pagid? Ang mga manamit nga mga kalan-on nga native sa aton nga ginakaon naton. Pero hindi kita kabalo nga that is a silent death. Di ba lang? Especially sa aton nga may mga edad na. Creating balatian. Yes. Magkaon kita sang suman. Abi naton, nami suman na iya, nami Balenciana, oil, mga Balenciana, ang sugar. Human being needs only 4 cube of sugar. Di ba na? Pero ang Balenciana giging kaon mo, ang pilit is ano na siya produce sugar fructose na siya. So magkaon ka na karon Balenciana, makaon pagidsuman, makaon ka kalamihati. Support na. Dako na nga bulyong. Tapos may puchero pa. May puchero, may kinanan tanang-tanang gid ang banana. Oh, yes, yeah. Tapos may tambok pa sang ano niya, kung madang imo ginaluto-luto. Speaking ma'am sing tati speaking sa COVID, dapat good health condition kita para kita hindi kita maapektuhan malala sa COVID-19, no? So after subong normal na sa UK, no? Okay, no? Ti subong yaton nga gaan tagamay nga pagid nga importansya ang celebration, no, sang kalag-kalag dira sa UK, no? Kung normal na, so kung normal na open cementerio dira di sa Pilipinas sirado ang mga aktibidades nga normal during sang kalag-kalag Halloween dira sa UK ginapasugtan like ining magkadto ka sa balay-balay kabataan ng
treat or trick bala, okay lang na gyapon dira. Kag sa Filipino community subong ano ang mga conjuring di sa Halloween, may mga Halloween party na okay na pasugtan na sing gobyerno, Ma'am Helen. Okay naman diri sa amon subong mga trick or trick. Last night nagkadto kami sa town. Nag-ano kami dito, nag-trick or trick. Supposed to be, we going sa fireworks, may party kami tani. Galing kay, nag-book, nahulihi kami sa booking. So wala kami, kay ang, ano pa man sila ng booking, nag-booking kami, pero hindi sila silingi nga widespread nga tanan nga all in. Pwede. So you have to book. Limited na gyapon. Malimit nila ang tawo. Pero wala kami kay close na. Okay. Kay lang gid. So wala. Trick or treating, I think open pa man sa mga dere. Balay-balay. Oo, mga balay-balay, open pa man kid sila. Kamo nga Filipino community this Halloween abi no, may mga tipon-tipon, kamo party-party, mga muda, Halloween parties pasimenti sa Filipino community. Wala pa ko kay Bombo Dennis na as you can see subong pag-uwang ako na kay naghalin ako sa akon nga bag-o ini subong nga ako nga employer. Okay. So daw lain naman nga community dira ang imo subong gali nga kuan palibot. Oo, bag-o sini ang akon nga palibot, pero may nakilala ko din nga Pilipino nga isa lang at the moment isa lang. Kay ang ako nga amo subong we live naga-star kami there is 58 hectares around ang estate sang amo ko. Wow, lapad-lapad ba? Yeah, we have how you call this one? We have vineyard. May vineyard kami di. Kung sa aton din may ubasan gali da. Oo, nag-pick kami last week sang mga grapes. So may nakilala ako isa ka Pilipino at the moment. I've been here for 4 months at the moment. So isa pa lang ka Pilipino. So muna ate siguro daw dira sa celebration sa aton nga Halloween da kamo sa mga Pilipino sa UK, sa London dira no, ibang nga lugar pa sa UK, siguro daw na miss nyo man ang celebration diya sa Pilipinas sa Halloween, kalagalag, Ma'am Helen. Miss jud niya katama ang mga kalamay-hati, ang mga suman, ang mga native food naton, kag ang pagkilala sang aton nga namatyan, nga nagtaliwan nga aton nga mga aton nga mga loved ones. Miss gid ang mga pagkaon, especially. Kag ang mga magkadto sa patio, mga mamo na bala. Okay. Miss gid katama. So base mi ara ka lastly abi Ma'am Helen, may talamyawon ka di tan-aw mga friends mo ba? So damo gis na ginbitar mo. Ang gusto gid magpatamyaw gid. Hilabi ang gid sa please ako na di kay gayunan. Ang akon nga YouTube channel, Helen Mahandog Taylor. Yes, ang akon nga YouTube channel. Okay. Kag ang akon nga mga tropa sa Wiscan, West Negros, sila ni Tutong, sila si Evelyn. Of course akong pamilya sa Sumil, sa Paroky Home. Mga taga Paroky Home, tamo-tamo gid sila kapamati sa mga taga Paroky Home. Mahandog family, my mother, si Herminia Mahandog, sa ako mga utod, si Hernan, si Hermes, si Hector, si Hera, si Hinday Milda, si Dondon, si Hermes. Kag ang mga taga La Castellana.
Yes, tagalakas diyan. Ga-online gid sila subong. Bombo Dennis. Sige. Sige. Mga tagalakas diyan, hasing data board mga taga Aguaron family, tita Linda, tita Tisi, Josette, kag ang mga Calataro family. Ravina, si Lawrence, taga sa Manila, mga Calataro, Ravina family, kag ang mga dali lang kay Mayari gidi nga nagapaano gid sila Bombo Dennis sa DNR Negros kono dali lang gid kay excited gini kasi sid amo yung family Mahandog family mga taga Lapak si Choy Bugoy si Sinalda, Makanin family, yes, Dambo. Sila mga Calataro, Sikap, ang taga sa mga taga La Castellana, tanan-tanan, hindi ko na kamo maisa-isa, kay limitado ang tiempo Sige. Okay, sige Ma'am Helen, next time guro kung may mga dugang pwede impormasyon kag mga gusto ta mga pinapagayad kay impormasyon from the UK, no? Hope free kami gyapon nga makuha sa imong time. Ma'am Helen, salamat gid sa imong tiempo kag efforts. Good morning dira. Good morning. Thank you so much. Sige, salamat gid. Makabilan na batayan nato na si Ma'am Helen Mahandog Taylor, no, taga Sudad sang Silay, nga madugay-dugay na sa UK, na so dito karon tin mayo na to kay ito taas kaso nila puti mas ninta normal na to sila ya. Ang ilang senaryo sitwasyon karon in part sang COVID-19 ka of course sa ilaman nga pag sulos celebrar man sang Halloween, kalag-kalag dito sa United Kingdom mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na kalikan start na alaw na sa hapon. Sunod na lang report ni Bombo Lianay Minardo, ang pakikiangot sa Philippine Coast Guard pagbantay sa Coast Guard. Kamusta damo sa mga kauturan naton nga nagbiyahe sakay sa aton nga mga roro kag fast craft sining Sabado kiti malawig-lawig weekend naton. Lunes is non-working holiday. Makabinan extension sa kadlaw ang weekend naton dire kay of course aton sining terminal sa bus kay jeepney especially di sa northbound terminal kung damo bla yan ang nagsalakay subong palauli sa tagsa na kababanwa kay syudad pag celebrar sa kalagalag despite nga sirado kita sirado ang aton siniya nga mga sementeryo mga kabinan, no? So kung tabi sa pakiliya, kamusta ang pag-obserba, pagliliis sa aton siling reporter sa mga bus terminal kag sa aton siling seaport diri sa sunod sa Bacolod, siling Sabado, damo pasero or jutay. Bombo Dani sa patrol. Kamin. Yes, sa Bombo Dennis. So ang biyahe, no, especially sa Ruro kag mga fast trap Bombo Dennis sa Iloilo to Bacolod and vice versa Bombo Dennis. So majutay Bombo Dennis, no, kung tan-awon naton nga nagahilapit ang tigkalalag, no, especially sa Nobyembre 1 na kadto sa 2 sa Bombo Dennis. Kung ikumpara naton sa buong tuig kag sa nagliligad suno kaya Captain Ludovico Librilla Bombo Dennis nasa Coast Guard head sa Negros Occidental. So medyo jutay ang nagabiyahe sa buong Bombo Dennis kalabanan nga nagabiyahe is ang mga shipment o kana mga cargos, no, halin Bacolod to Iloilo kaga pabalik man Iloilo to Bacolod Bombo Dennis, no. Amo na subong sitwasyon kag wala man mga problema sa kada port sa o sa mga sub-station na Bombo Dennis ang mayara sa port o kondulongkaan sa mga barko nga nagapauli nga ginasakyan sa mga kauturan naton para pauli diri sa Negros Bombo Dennis. Wala sila sa mga natala ako na record nga mga incidents kag mga problema gid Bombo Dennis sa bahin sa Coast Guard. So subong gani nagabisita si Captain Ludovico Librilla kag ang iban pa nga kaupod niya sa Coast Guard Bombo Dennis sa kada substation ay para mabisitahan ini ang mga personnel
kag matan-aw man kag masikyar kung mayara mga problema o kung na mga concerns sa Bombodenis ang kada substation sa Philippine Coast Guard Bombodenis. Kag kasubong man Bombodenis ginapanumdum ta sa gihapon ang aton nga mga kauturan nga ang mga requirements sinibala magpasulod diri sa Negros Occidental, sa may Bacolod City, no? Kung sa Negros Occidental man Bombodenis, nga kung fully vaccinated ka na, ang i-present mo na lang amo na ang imong vaccination card Bombodenis. Pag ang mga wala pa na fully vaccinated, no, kung wala pa na bakunahan, kinanglan din nila sa gihapon Bombodenis ang RT-PCR negative results o kung kag ESPAS kasubong ang ESPAS sa Bombodenis lang required jed sa gihapon kag kasubong man nagkadto ka dito sa may Iloilo same mangyapon Bombodenis ang ginapangita sa LGU dito nga kung fully vaccinated ka na, ang vaccination card lang ang i-present Bombodenis kag sa mga series terminal sa pag-checkyan naton kagina. So, hindi gid amo nakadamo ang nagapinuli kay especially Bombodenis. Kung tigkalalag ni sa una madamo gini. Biskan halin pa ni sa mga Bombodenis, mga Manila. Halin sa national, no? Halin sa kasubong man sa mga Cebu, damo gina diya nagapadulong kung i-compare ta sa subong nga tuig. So, wala gid mayo Bombodenis, mga pasahero nga aton makita laka-laka lang gid. No, kaga mga taga diri lang man, no? Halin sa within Bacolod lang gid Bombodenis kag diri lang sa Negros Occidental ang nagasakay papuli man sa mga iban nga lugar, pero kung tan-awon ta nga halin di sa mga Manila nagapuli diri wala gid maayo Bombodenis nga mga personalidad, no, kon mga nagapinuli akag naga-travel man kay subong nga ara man sa gahapon sa heightened restriction, no, aton nga quarantine classification Bombodenis. Kaya bumbulan iti daw kasayang naman guro kung dalhin ka sa probinsya nga iban nga probinsya sa Cebu o Manila or dinda nga mapuli kiti Negros, no? Kay iti sirado man sementeryo, di ka man kasulod sa sementeryo sa uno, hindi ka man kasulod sa dos kay sirado pa man. Ting dos tagani is kuan naman special working days na. Ti do malang-alang naman guro puli balik nga agaw to sa imo sini nga trabaho naman. So do kayo stress naman lang guro nga makadtok pa sa Negros. Kay during sing kalag-kalag adlaw di ka makasulod sa sementeryo. Amo na guro nga rason nga makit-an naton sa Brasabong nga kaninit lang na sa mga auto naton nga naga-travel pasulod diri sa probinsya or pagwa man sa Negros Occidental Bombolan Amo gid ni Bombodenis, no, kung magpuli di sila dugangan pa kung halin kagid sa mga sagwabi pungsod o kung sa Manila man, no, hindi man ikawan may ara gid nga quarantine, no, i-quarantine pa Bombodenis, need pa sila i-quarantine sa home o kung sa facility gid. So do ka wala lang gihapon sayang nga lang. Yes, sayang lang gid Bombodenis biskan diin sila na celebrar man sila gyapon sa ating kalalag dira Bombodenis makondiin man di sila nga lugar. So ang pamilya na nila anay akang tugyanan ngari diri sa Pilipinas so kung sa Negros Occidental nga magasindi sang kandila Bombodenis kay kabudlay subong sa nga proseso o kun ang pagbiyahe bala pakadto diri sa Negros Occidental kag miskan na diin nga lugar man Bombodenis. Sige, mo na, useless magyapon kay sirado man sementeryo dito ko lang pabilin ka lang sa imo sinipuloyan, at least makasilibra pa ibog mo pamilya, lalayo ka pa sa sa base balang risgo nga tapikan ka sa coronavirus Bombolan Correct gid Bombodenis. So kung pwede na ipaiway lang gid anay nila kung diin man sila subong tidira na lang gid sila anay Bombodenis kay kung diin man sila nahamtang makapangadi lang man sila gyapon, no, hindi man gyapon madula ang ginatawag nga tigkalalag o kung pagselebrar nila sang pista minatay Bombodenis. Bombodenis, pamatian naton ang pahayag ni Captain Ludovico Librilia. So for ma'am, ang biyahe subong naton from Bacolod din to Iloilo, hindi naman masyado sa ang pasahero naton. Ang mga rolling cargos lang ang medyo naman naton nga damo. Ang mga pasahero, gid sir nga Bacolod to Iloilo, hindi manggida laka-laka man sir kung i-compare to sang nagligad sir nga mga tinuig. Yes ma'am. Actually ma'am, fan kami kay may
mga substation na kita diri ma'am sa Southern Negros. So as a station commander, ginakatuan mo natin ma'am para at least makita natin ang ating mga personnel ma'am. Check-in natin na ma'am. So sir, kamusta ang inyo pag-inspect sa kada substation, sir? Sa mga personnel natin na paano ma'am, kay siyempre ma'am na naka-heighten alert kita. So, naka-prepare na sila ma'am. Saan nga kada, sir, na mga port, sir, wala man sang problema? So, as of now, muna man tawag ma'am na receive na ma'am incident sa area na. Mo na lang nga mga pahanog dyan, sir, no, sa mga nagapalauli o kung na nagabiyahe, sir, going Iloilo to Bacolod and vice versa, sir? Ang panagyan ko lang sa mga gabiyahe natin from Bacolod going to Iloilo na sundan din natin mga minimum health protocols and the same time pag kita ka magbiyahe, kompleto natin mga requirements natin para hindi naman. Requirements, sir, maghalin ka diri sa Bacolod to Iloilo. Ano ni ganit, sir? Kasi nangyaman ko anong naging tansang LGU natin. Requirements sa mga yapon, normal naman na yung network. So, pa Iloilo naman yan, sir, halin sulod ka di sa Bacolod, sir, ano ang requirements ganit, sir? Ang nagbigyan mo ko di ba dapat kung fully vaccinated ka kita ang card mo. So, wala na sila required RT-PCR nga negative result, sir, kag ni S-Pass, sir? Ang S-Pass mo mangyapon. Ang gusto naman ang mga hindi ka naka-vaccinated, required. Mga mambola, so muna, no? Tod mahapos-hapos na mag-travel, especially sa fully vaccinated ka, property at least may mga documents kapag yapon nga pilapan, especially ning ispas ng required ng tagsay ka mga LGU sa Bumulani. Yes, ang maganda Bombodenis kay dira sa pagchekyar sa ragligad sa Philippine Coast Guard sa may Port Bombodenis, no, na madamo gid ang nagapamangkot sa gihapon kung ano ang mga requirements so manughali na ni sila sa Bacolod going to Iloilo ng mga babalik pa sila kay kahasol na ni wala sila dala sang mga requirements sa mga Bombodenis sa mga hindi fully vaccinated nag-require gid sa gihapon kung magsulod sa Bacolod sa negative na RT-PCR test Bombodenis, pero kung fully vaccinated ka na, vaccination card kag S-Pass ang kinanglan Bombodenis. Sige. Sa Bombodenis para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, ini si Bomboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat, Bombo Liani Minardo sa mga pagtutok naton sa mga buses, bus terminal naton kag Pantalan. So ninit na ang pasahero nga naga-travel karon via sa aton sini nga mga Roro and fast craft kasi mo man sa aton nga mga buses kaya mapuli ka man lang useless man gyapon. Hindi ka man kadto sa mga sementeryo kung ka Cebu karon kadto ka di sirado sementeryo ti useless man lang imo sini nga tiyempo mo nagaro nga daw gamay na ang volume sa naga-travel bisan pa malawig-lawig aton sini nga weekend sa selebrasyon sa aton sini nga kalag-kalag. 33 minutos na kaligid sa stak na alauna sa hapon. Sunod na lang report ni Bumbo Andrew Burgos na para tuloy-tuloy lang kita Bumbo dito na ining payag karon sa atong sektor sa transportasyon after nga kapon ang Interagency Task Force National so na Department of Transportation ang nagpanugot na ang pwede na magkabalik sa 70% capacity ang passenger capacity ang mga public utility vehicle naton dito sa Metro Manila kag kaiping nga mga probinsyanan. Posten ko tin due time mamat-amat na nagobalik sa bilog nga pungsod Pilipinas, no? Kaya mo ni sa ginawa nga sa aton nga mga driver mo, limitado gyapon ang pasahero, mahal pang krudo. Nagagamay ang income sa aton sini nga mga driver. Ano mapayag sina diri sa ato na transport group sining 70% capacity sa mga public utility vehicle naton pwede na
Una na dito sa Metro Manila. Kasi di kung due time, base sa bulan sa Disyembre, mag-order ng ATM. Pati pwede na. Nationwide, pwede na mangin for 70%. No? Kaya ginaplanuhan gani. No? From 70%. Kung daw maayo ay problema, ma-full swing sa 100% capacity. Passenger capacity, mga public utility vehicle naton. Sa sa pagkalinyaman na pagpagkakot ni Andrew Burgos sa transport group naton diri sa probinsya sa Negros Occidental regarding sa palapikid nga mga isyo sa bahin sang sektor sang transportasyon. Bombo Andro, mayong hapon, Kimin. Bombo din sa nagasigining pagsaka sang presyo sang gatong o kung gasolina. May pila ni ka mga ginahingyo ang aton ring nga mga transport groups, no? Especially sa Luzon area kag hasta sa biloging nga pungsod Bombo Dennis, no? Especially diri man sa aton sa Western Visayas, diri sa Negros Occidental, no? May pila gini ka mga ginapanawagan kag gusto man nga ipatuman sa aton nga mga drivers, no? Kay tungod nga because sa sining nga pandemic, do dako gid Bombo Dennis ang pagbag-o sa sining nga mga balaklo no kon presyo sa mga panginanglanon bala naton sa sininga especially sa ilang nga bahay no amo ni karay sa nga gasolina at isubong mo Dennis because sa nagadubo nga mga kaso sa COVID-19 sa bilog nga pungsod no ang interagency task force mo Dennis nagaplano nga posible no nga pagbalik sa or pasaka sa nga porsyento o kung kapasidad sa mga salakyan nga pampubliko Bombo Dennis into 70%. So diri nato ginkuhaan sa nga reaksyon kag pananawan ang pila ni ka mga transport groups no diri sa aton sa bahay sang syudad sa Bacolod kung ano ning ilang nga mahambal Bombo Dennis kay tungod sa makita naton kung ano ni ang lakat sa nga biyahe kaya tingid Bombo Dennis kapigado nga aton nga mga drivers subong kay tungod nga limitado ang number sang mga makasakay tungod sa mga pasahero Bombo Dennis plus hindi man masagang hindi mapunggan ang pagsaka sang krudo no tanaw na to Bombo Dennis do ikasyam na ni guro nga pagsaka sang krudo iduay gid gyapon Bombo Dennis ni sang asenso bala kon pagbag-o sa nagadugang nga mga pagsaka no tod taga sinintimos ang saka sang gatong o kon tag isadra ka piso Bombo Dennis dako ginayang palasano sa aton nga mga drivers sa subong ni nga pandemic no kay tungod nga ang pasahero o kung na makasakay ko na kapasidad sa ilan nga mga pampubliko nga salakyan tigid ka limitado so diri sa aton subong sa bahin sa nga undok Bombo Dennis tan-aw diri nato ng ilan nga gikuha nato sa reaksyon no ang ilan nga Secretary General nga si Sir Diego Malacad para sila Bombo Dennis ako na ining tsansa nila no kay tungod nga malawig naman nga pagantos sa mga drivers kag subong tidugang pag iniya pagantos Manila sa presyo sang gatong. So ang 70% capacity sa mga drive or sa mga pampubliko nga mga salakyan isa hindi Bombo Dennis sa nagapatimaan nga base bala hindi na maglayo ang 100% no capacity kag base bala posible na ining magdugang na gid ang makasakay sa pampubliko nga mga salakyan kag makabulig na mismo kag makabatak na aton nga mga drivers sa sining kapigaduhon no especially sa nagapadayon mga pagsaka sang krudo kag sa sining COVID-19 pandemic Bombo Dennis kung subong ning sitwasyon ang cases sa aton no di do nagapakita man bala Bombo Dennis ka isa ini sa madako man ding progress bala or improvement sa aton diri sa pungsod Pilipinas kag diri sa syudad sa Bacolod matapos nga nakabatog kita sang pila na lang gid kabilog ng mga nagpositibo sa COVID-19. So di Bombo Dennis na positibo na ina nga mga resulta because sa sining nga nagapadayon nga vaccination no. Tungod sa bakuna nagamatamat kita Bombo Dennis sa batak sa nasiling nga kabudlayan kag problema batok sa nasiling nga COVID-19 pandemic. So ang siling ni Sir Diego Malacad Bombo Dennis nga tuod no nga ibalik mismo ang or idugangan porsyento ang pwede nga makasakay sa mga pampubliko nga salakyan galing ang ginahigawan nila Bombo Dennis ang tax no o kon ang buwis no sa ni Bombo Dennis sa krudo kung hindi ni Bombo Dennis masagang ang excise tax di man ni Bombo Dennis mapunggan ang pagsigi saka sa presyo sang gatong diri sa aton sa pungsod Pilipinas tag 60 plus pesos dan Bombo Dennis ang presyo anay sang per litro no sa mga nagkalain-lain nga mga sahe sang o kon nga nga mga gasolina o kon gatong
Bombo Dennis, kung diesel kada 50 pesos sobra o kamulubog at na ina sa bahin man sang mga drivers na kung premium or unleaded kada tag 69 pesos to 68 pesos ang presyo anay. So do ka ano ginabong mo Dennis tako gina siyang palasanon sa aton nga mga drivers. So ang 70% capacity sa mga salakyan nga pampubliko ano na labong mo Dennis tingwaan or ipatigayo na ginabong mo Dennis para mabuhi na no ang aton nga mga drivers kay tungod nga sa isa pa lang kadlaw nga binta nila Bombo Dennis sa gasolina pa lang kulang na no tiyan mo nang ilang gustong panubuan no ang presyo or punggan ang pagsakas ng presyo sang gatong Bombo Dennis. Kaya ila to nga hangyo nga masaka tayo sa minimum nga fare paano to saka ang minimum fare hike nato nga 3 pesos di way man tagpasugtan sa nga gobyerno kay in the end atong mga pasahero mo nga manto. So isa na siguro sa mga tikang man sa aton nga national government bangod sa masaka nga presyo sang petrolyo bagod wala gyud pasugtan ang ila sining hangyo nga fare hike. So din lang guro mabawi dugan-dugan na lang capacity sang pasero na nga pwede mo pasakay para at least makadugdugang man sila sing collection or income buwando. Amo ginabong Dennis ang ilaman balang ginatanaw no kay tungod nga kabudlay gid di sang biyahe subong tidyo pagit pasahero Bombo Dennis tapos limitado pabing oras ang ilan nga biyahe. Unlike isang una yung bilog na yung gabi makabiyahe sila yung oras na sila magkagahon. Subong may curfew? May curfew na. Isa pa ginabong mo din sa mga problema ang biyahe dahil sa mga papasero nga salakyan tubto balas 9 lang gisang gabi. O hindi na sila makapalapaw kasi syempre makabayular sila sa nasiling nga curfew hours. No? Tingin makabalik naman sila biyahe Bombo Dennis alas 5 sa kaagahon. No? Itungod nga ang biyahe or ang curfew hours from 10 p.m. to 4 a.m. ang curfew tiyan like isang una yung Bombo Dennis bilog na yung gabi hasta magkagaon niya makabiyahe sila kagang jeep ti aray yung Bombo Dennis biskan na nung oras no tisubong sila mismo nga mga drivers tinagalikaw man sila sa sila ng mga bayulasyon kaga posible man din nga mamultahan man sila Bombo Dennis kung magbayular sila mo no so dapat nga batsagol man no ang nagakalatabo especially sa aton no sa ato nga palibot especially sa mga drivers man kay tungod nga isa man sila Bombo Dennis sa makonsider man din nga nagapamigado man because sa sining nga COVID-19 pandemic. Bombo Dennis may payag diri sa aton ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center nga si Sir Diego Malacad. Particular yan sa Undok at sa Vicente. Una, nagapasalamat Ikadua, ang tanan nga ginhambal nila since pagsugod sa COVID, wala na yung nagtupa sa driver sa Isla San Negros. Amo na ginapamangkot natin, kundi na natin i-process kay Diri San Negros, wala kita LTFRB office. Even ang tri-media, reklamo kung yung sinong kontakon natin sa regional office kay dapat ang kada region may kawalin ng mga regional director no na magkatabo ang ilang report dito sa central office kung mo nang ganito ni Chairman Martin Gilbra para mag-ayo sa DOTR kagang DOTR mag-ayo sa BBM sa Malacanang sa budget but hindi kami diri daw na isolate kami kaya wala ka DOTRB so nagpasalamat kita bisan sa hangin na lang no alin sa pagsugod sa Republic Act 11494 bisan sa hangin na lang ang mabatian natin nga may mga budget kag ayuda para sa Isla San Negros. Ako nagtaon natin, hindi pa man siya totally good solusyon. Pa nga, advice ko na isang secretary sa DOTR nga supposed to be 100% na siya. Kaya magsiling ka 100%, safe na bala ang tao. Subong kayo almost ara na sa 60% ang na-maximize ng pumuloyo. And then, hindi naman dat yun with ang COVID. At ngalaan naman nga, imbis nga 100%, naibola sa 60-70% mo. So paano natin kiyado ng bangko natin kaya ang regular na pattern sa sarakyan ara na sa siyam-siyam, may pito-pito, may pulo, may ara man na 12, may ara ganin na 16 na shipping capacity. So magsiling kita sa 20%, kabudlay nila kiyaron ang bangko. Kaya dahil kita nga may specific sila yung tanin nila nga guidelines. Ngayon, hindi lang sa amo sina nga pronunciation, kita tama ka general kayo. Ang panawagan ng sa amon kin kay isa daw sloganeering na lang no kay ang amon nga mga demanda
kung parte na yan nasyonal, kung hindi pressure nga updan sang nagkalain-lain ng mga stakeholder, nada na, like sa mga NDIC, kung updan kita sa mga Chinese community, kung madasig sila magsabat. Inunupon kita nga mag-demand, may suspend anay ang excise tax in train 1 and train 2, upon na ang value-added tax na 12% para tanan makamove-on anay sa bago nga ginambal nila nga new normal sa amon paglantaw na yan, new abnormal na namon nga activities, no, kay nagbago na namon nga mga itinerary, nagbago na namon nga hulag. That's why gayo kita sa stakeholder na updan sa niya namon nga mga legitimate nga demand. So sa atin ng mga driver, manginikar kita, no, mangindispitado kita Japon sa tiyak ng isolation ginahin sa gobyerno, inintin ato ng atong record na magpataas sa atin ng mga pinalangga ng mga pasahero nga wala gid sang wala gid sang lubos kag kulang nga nagasuporta sa aton mga panawagan. Serbisyoan aton sa insakto kag kabaylo sang magamay nga titihan, hindi kita mag-too much illusion gid kay atong pasahero nato naga-suffer man ano. So i-maintain nga limpyo ang aton mga salakyan, credible lang taon, roadwork finish, maayo man paglantaw sa pasahero kay kita naman lang nga binuligay ng mga pumuluyo, hindi na ta maglaom sa national government. Wala mo yun sa Bombo Dennis, no, so amo to ang sabahin sa nga undok, no, sa ilang General Sir Diego Malacad. Demo niya Bombo Dennis ang para sa ila, no, kag sa iyaman nga pananawan sa ginatuyo sa nga IATF na pagbalik sa nga 70% capacity sa mga pampubliko nga mga salakyan, Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, para sa pagpangalagad sa Bombo Hanis, Autonis, Bombo France, Andrew Burgos, para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat Bombo Andrew Burgos sa motong reaksyon sa nga grupo sa undok, sining 70% nga capacity, no, pagbalik sa 70% capacity from 50% sa nga passenger capacity sa atong mga public utility vehicle, no. Una dito sa Metro Manila kag iping nga probinsya, posibleng ko in due time, no, posibleng ipatuma naman ni nationwide. Damo nag-resolusyon sa gobyerno naton, sa mataas nga presyo sang crudo kag gasolina, kag of course, no, wala mag-grant nga saka sa plitihan mga kabayanti dugangan ta lang ang ganamon sa pasahero sa atong mga public utility vehicle para is madugan man income ang aton nga mga drivers. Natin naton madugay na may pandemya, makita kag wala ang sektor sa transportasyon nato niya ga problema gyapon, particularmente sa saka panaog, sa daw laban pa saka, 3 saka, isa lang panaog, sa presyo sang produkto sa petrolyo. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakalikan stock na alaw na sa hapon. At panahon din pagpangalagan siya para tuntunan na Bombo Hanay Sugto. Standby na kamo sa masunod ka para tuntunan kahapon lamang po kay Bombo Jas Jesus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibaloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every
9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Tohana, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, impunto, 2:00 ang takna sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa malakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusuan sa inyo sini nga mga radyo. 630 kHz mga kabombo sa malabutan sa aton si pagwaragwag. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa tanan nga nagapamati na dira karon, pinaagi sa aton siniya nga 630 kHz 630 mga kabombo, no? Sa tanan nga malabutan sa aton siniya nga pagwaragwag, maayong hapon. Sa hindi malabutan sa aton sini nga 630 kHz mga kabombo ang aton siniya nga official frequency. Aton sini nga frequency sa AM band sa hindi malabutan sa gihapon. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton siniya nga official website, no, ang www.bomboradio.com. Sa aton sila local website mga kabombo sa gihapon, pwede ka mo dira makaduro-diretso, no? Sa aton sini nga makauturan sa abroad kag wala na diri sa aton sa area of responsibility, maybe ara sa iban nga parte sa nga Pilipinas, pwede ka mo kadiretso sa aton sini nga local website. Update ang inyong sinima kaugalingon pinaagi sa pagkadto sa aton sini local website agud nga may baloan kung ano ang aton sini iya nga mga nagakahanabo diri sa aton sini nga area of responsibility diri sa may syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental, no? Pwede ka mo dira kabasa sang aton si dalagkuan nga mga balita, no? Nga ginapalupok una diri sa Bombo Radio. We get it first, we get it fast, and we get it right. Mga kabombo, just for you, no? So sa mga Bacolanios ka Negrense, pwede ka mo ka diretso dira sa aton siniya nga local website, ang www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com. Kina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan.
Sa aton sini nga local website on www.bomboradio.com/Bacolod. Syempre pa sa aton sini iyang cellphone, pwede ka mo dira ka enjoy. Ang iban nga naka-download na sa ila cellphone sa aton si Bombo mobile app. Hello and good afternoon, no? Do kaangay na lang nga ang ila sini nga radyo, no, nga may crystal clear nga live audio streaming sa ila sini nga cellphone, no? Pinaagi sa pag-download sang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga dear listeners, wala labot sa aton sini iyang Bombo mobile app. Ara makita sa aton sini nga cellphone, sa aton sini nga cellphone sige hapon, no? Pwede kita dira maka lantaw sa aton sini iyang Facebook Live. Sa mga nagalantaw na dira sa Facebook Live, hello and good afternoon. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa tanan nga nagalantaw ni dira sa Facebook Live, good afternoon. May hapon lang gidira sa inyo, no? Pwede ka mo dira kapadala sa inyo sini iyang nga mga mensahe pinaagi sa aton sini nga Facebook Live, no? May ara pagi kita pinaka-latest nga palaagyan mga kabombo, no? Ara dira sa aton sini iyang nga YouTube channel. Ang YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, ang link pwede ninyo makitaan sa aton sini nga Facebook page. And then click ka mo dira, sulod ka mo para makasulod ka mo sa aton sini nga YouTube channel. And enjoy watching sa aton sini mga programa sa YouTube channel, mga kabombo, no? YouTube channel, no? YouTube, sa YouTube, no? Kag don't forget to like, share, and subscribe, okay? Like, share, and subscribe just below dira makita ninyo. Okay? Don't forget ha, sa mga YouTubers naton dira, no? Pangitaon nyo ang aton sini iyang link sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, sa aton sini nga Facebook page, no? Pangitaon nyo da ang link kag enjoy ka mo sa aton sini iyang YouTube channel. And again, don't forget to share, like, and subscribe. Okay? Tisig. Amo na iya ka moderno ang aton sini pamaagi, no, nga makapamati kita bisan ano lang nga pamaagi, no, sa aton sini iyang mga programa nga luyagid ninyo mga kabombo, no, nga makitaan, mabatian isa gihapon ara gid kita ya. We go with the flow, okay? No, samtang sa gihapon ya bisan nga we are going with a modern flow mga kabombo, pero sa gihapon ang aton siniya nga original nga palaagyan, the traditional way of listening is our radio, through our radio kaangay diri sa akon sini nga tupad sa wala. Kay ang radyo poderoso, bisan ano pang matabo, basta may radyo kamo sa inyo sinibalay, wala gid sang problema. So kung luyag ninyo nga magkaradyo kaangay sini, ari ang aton sini nga pahanumdom sa inyo klaro. Sa aton sini nga Baylo Radyo, mga kabombo. Aton sini nga Baylo Radyo, magabaylo kami sang radyo sa inyo. Ang aton radyo ya o na best normal nga klase sang radyo, no? Although ti nga inang-inang ini sa kabaguhon kang may ara kita iya sang stickers sang Bombo Radio ka Star FM, no? Sa aton sini nga radyo may baluan gid nga iya radyo sang Bombo ka Star FM nga ginahatag sa inyo at the same time premyo sa inyo previously. Ang aton sini nga mga pagsulundan agod nga makapabaylo kamo sang radyo klaro pamati para hindi kita mag-uyang nga magkadto diri, hindi malanggali amo ang inyo siniiya nga radyo. Ang amo sini nga ginapabayluhan nga radyo, take note,
amo ini ang radyo nga ginhatag sang iban nga estasyon AM stations only. Klaro? Mga kabombo, kamo dira ang may radyo nga ginhatag sa iban nga AM stations ginhatag sa inyo. It's either na fixed man ina no nalansang sa ila lamang nga estasyon o kung pwede man nga wala na lansang no pwede gid no nalansang man o kung wala sa ila estasyon basta ginhatag sang iban nga AM stations bayluhan namon sang amon radyo nga may sticker sang Bombo Radio kag Star FM kaya aton sining radyo ya wala na lansang sa isa lamang ka estasyon. No, you're free to choose kung gusto nyo mamati sa FM kay AM station, AM FM ini, no? Kung gusto nyo mamati sa FM stations, kaangay sang 95.9 Star FM, why gidya problema, no? Aton si counterpart sa FM band. Okay? Amulan ginayang amon sini ginapabayluhan kung may ara ka mo dira nga radyo nga ginhatag sa iban nga AM stations, no? It's either nalansang sa ila nga estasyon o kung wala, pwede gid ninyo diri mapabayluhan sa aton sining estasyon. Klaro? Kag may ara kami sang advance nga regalo. Ang inyo sini pagpabaylo sa inyo radyo, may 1,000 pesos pa nga advance nga Christmas gift, cash nga 1,000 ka pesos. Pamiliti ninyo kag pamakal bakal-bakal sang inyo siniiya nga kung anong gusto nyo nga pamahaw no sa inyo siniiya nga pagbalik dito sa inyo balay. Okay? Bag-o nga radyo with LED light, flashlight, mga kabombo. Kasi nasiling na naton, hindi fixed ang iya sini nga radio dial. You're free to choose kung anong inyo siniiya nga pamatian. Of course, gusto nyo pamatian ang Bombo Radio kag Star FM. Okay na kita dira. Dugay-dugay ang maga-remind naman kita sa isa pagid mas dalalagko pagid niya nga promo with big prizes ang aton sini nga iga-remind sa inyo mga kabombo. Antes pa man sina, ari anay ho ang aton siniiya nga pag-greet sa aton sining mga kauturan, labi na gid sa aton sining mga kauturan sa abroad. Mga overseas Filipino workers, mga migrant workers, mga kapwa naton nga mga Pilipino nga dito na sa iban nga pungsod nagapuyo. And they are still listening to Bombo Radio. They want to hear the Hiligaynon, Ilonggo speaking. Pagkabati nila, they feel at home eventually, no? Hindi na sila buhin-buhin na ng ila sini nga kapungaw, kahidlaw sa ila sini iya nga dutang natawhan, no? Dira sa may Qatar, si Angel Pakulanang. Good afternoon sa imo, Angel Pakulanang. Wow. Ipagkabati nga may mga anchors nga hiligay noon, mga Ilonggo, lipay siya dayon, no? Tumbo ang ila sa tagipusoon because they feel at home, mga kabombo. Angel Pakulanang, hello from Qatar. Si Michael Sagarang, good afternoon, was just watching from Solomon Islands. Wow, grabe, no? Yung mga island countries, island territories. Kaangay ni Michael Sagarang, dira sa may Solomon Island. Good afternoon, no? May mga kapwa ikaw dira nga mga Filipinos, try to share the good news also para nga makapamati man sila, no? Michael Sagarang. Pero sa Lucena City, si Maribel G. Loredo nagapamati, no? Sa Lucena City, Maribel G. Loredo. Gandang hapon po, watching from Lucena City. Wow! Dira sa may Timor-Leste, si Elma Alminaza Kalahatan. Good afternoon sa imo, Elma Alminaza Kalahatan, watching from Timor-Leste. Good afternoon. Subuman si Romela Fejidero. Good afternoon lang gid sa kay Romela Fejidero.
watching from Kuwait. Emakon mo na, no? Si Ellen Naubat Caparino. Good PMS just from Kingdom of Saudi Arabia. Emma Quintana, maayong hapon, Miss Just from Manila. Si Jean S. Alvarez, hello, Miss Jazz, watching from Dubai, United Arab Emirates, UAE. Si Dali Arib, watching from Cairo, Egypt. Dali Arib, good afternoon. God bless. Likewise, sa imo Dali. Edna Cordova Penuela, maayong hapon, Miss Just watching from Las Vegas. Wow. Stay safe always and God bless. Salamat kid Edna Cordova Penuela. Kaiban pag ginaton nga magkauturan sa iban nga pungsod no? Aton ina nga from time to time no? Nga iga-greet diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Makauluan wine kita diri. Antes naton nga pagabason, I know you are excited. No, nabitin ko naman kamo kahapon sa kasaysayan ni Noemi. Si Noemi is 30 years old. Ang iya sininga love story together with her husband Jay. The love story of Noemi and Jay, true to life story, no? Ang part 3 mga kabombo, no? Aton ina nga hatagan dugay-dugay sang nagakaigo nga panahon, no? Kay katahumbaya sa ila sini nga kasaysay ni Noemi kag ni Jay. Ano na to natabo? Ano ang matabo sa ila kay suno pa kay Noemi first nga no, medyo pagtilaw sa ila sini nga relasyon ni Jay. Si Noemi who has a beautiful voice and isa sa mga vocalist or nangin vocalist sa ila sini nga banda. Nag-join siya sa ila sini nga banda, nagakagabihan, nagakaagahan magpuli ang iya sini nga boyfriend nga si Jay worried sa amo to nga panahon. Ano ang matabo sa ila, no? Ginapapili si Noemi kun bala mauntat siya sa banda o kun hindi. Ano ang mga desisyon ni Noemi? Aton ina nga pamatian sa part 3 sa ila sini nga true to life love story ni Jay, no? Katahom pangadaan sa ila sini iya nga love story kung sa diin ginatagan ko sila sa ila sini nga love song, theme song. Our love affair is a wondrous thing that we'll rejoice in remembering. Our love was born with our first embrace, and a page was torn out of time and space. Our love affair may always be a flame to burn through eternity. So take my hand with a fervent prayer that we may live and we may share a love affair to remember. A love affair to remember. Ang love story nanday Noemi and Jay. Dugay-dugay sa part 3 sa kasaysayan ng padala diri true to life story ni Noemi, 30 years old, sa Negros Occidental. Abel, padalaman ka mo sa inyo sining love story, ho? With matching pictures kuntani, no? Tanan ginaagda ko nga kung magpadala ka mo sa inyo sini iya mga kasaysayan, true to life story, na again sa kabuhi, tribute sa kay nanay, kay tatay, greetings or story ninyo nga ginapasidunggan ninyo ang inyong mga kabataan. Particular person that you would like to give tribute, why not? With matching pictures, no? Ang inyo sini nga true to life stories.
Ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa aton siniyang Facebook page, inbox, pinaagi sa private message, no? And at the same time sa Facebook page or Facebook Messenger ni Miss Jazz, no? Diri ko ni nabaton ang kasaysayan, true to life story ni Noemi kag ni Jay. No, ginpangita ako ni Noemi sa akon si FB Messenger. Nakitaan ko dayon, voila, ari na kita sa pagdayday sa ila siniiya nga love story. No, pwede man sa aton siniiya nga pagsulat, no? Traditional way of sharing our true to life stories, pinaagi sa pagsulat kag ipadala sa aton sining koreo o kung sa aton sining post office. Address lamang sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Antes pa man sa tanan, ari anay ho ang aton sining pambukas nga bahanon para gid sa aton sing mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton sining iya nga masuki. Produkto sang Bombo Music Festival isa ka matahom nga ambahanon. It's all about morning, no? It's all about the beautiful day when we wake up in the morning with matching kape, tinapay, sausaw ang tinapay, mainit ka pandesal sa kape. That time ba lang nga nagaligid-ligid ka antes ka man magbangon, no? Kag ang silak sang adlaw, wow, kanami. Especially kung day off mo, wala ka sang trabaho. Kanami gid, no? The sunshine nga a source of vitamin D, pagkatapos may mga tanom ka pa dira nga mga lush plants, no? Lantawon mo together with your loved ones and etc. etc. It's all about morning. Ang ining ambahanon ginatiguluhan this morning. Produkto sang Bombo Music Festival 2018 gin-compose kag gin-interpret ni Jerica Salve Teodorico. Si Jerica tumandok ini siya sa San Jose sa Cebu City, Cebu. No? Jerica Salve Teodorico. This morning I woke up with a frown, but I couldn't let myself down with just a simple thought of you. Oh, it hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. May angle ni siya nga love story or about your friends nga na mismo kang mabadumduman mo sila every morning, no? Yari makabombo aton lang tawon during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2018 ang ambahanon nga this morning. Lantawon naton sa Facebook Live kag pamatian ang ining matahom nga produkto sang Bombo Music Festival 2018. This morning was a result of my love for breakfast food and images of morning spent alone. And so I wrote that ironically at 9 in the evening, but I was thinking about bed sheets and breakfast food talaga. Tapos this morning is about missing a person. And so I dedicate this song to my high school friends, especially my best friends until now, who I miss very much. This morning is for you. This morning I woke up with a frown, but I couldn't let myself down with just a simple thought of you. Ooh, it hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window, tears are on my pillow.
I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers and the sheets and blankets lying there like they were dying, and I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to eat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. There's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Amoyan mga kabombong aton sininga ginapabugalgin produkto sa Bombo Music Festival 2018. Aton sa ito igahan nga paindis-indi sa pag-compose sa mga beautiful original songs, original lyrics and melodies, no? This morning by Miss Jerica Miss Jerica Chodorico, no? Miss Jerica Salve Chodorico sang San Jose, Cebu City, Province of Cebu. Katahom sa iya siniiya nga ambahan, no? This morning I realize that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all this doubts feeling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those
memories. Do may mga kahapon lamang man, no? Ang peg sang lyrics ni Miss Jerica Salvet Chodorico sang Cebu. Bawagin. Para gito sa kay Glenda Lozada. Good afternoon sa imo, Glenda. Hello, Bombo Radio. Glenda Lozada, good afternoon. Joyce Larga Vista. Hi sa mga taga Manghanoy. Burag, ano naman, sa may Negros Occidental. Joyce Larga Vista, good afternoon. Si Walking Tall, good afternoon, Miss Jess. Pakigreet sa family dira sa may Batok Bantayan, Kabangkalan. Pidjonko family sa Ubay, Pulupandan. Good afternoon lagi sa inyo dira, no? Rogelio Sidonio Poblador, maying hapon, Miss Jazz. Romarie Telano, good afternoon, Miss Just listening from Pavia, Iloilo. Good afternoon sa imo, Romery Telano, sang Pavia, Iloilo. Jessica De La Torre Sampani, good afternoon, Jessica. And of course, kay Jobel Caballero Kasama, good afternoon. Ate, sige. So, amoy ato mga kabombong aton siniiya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton siniiya nga mga suki, no? By the way, break lang gid anay, magabuya ako na sa anay sa pila ka mga panumdom, mga pahibalo, important reminders mga kabombo. Magabalik aton pala tuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here, pagkatapos gid lamang sini. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo
pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. Ngayong hapon lagi dira sa kay Ma'am Norma Sariego Alvarez, kay Sir Ramon Bismanos Gonzaga, no? Watching from Tarlac City. Hi lang gid sa Kusa Tambad o sa pamilya niya sa Tambad, Kawayan, Negros Occidental. So man sa kay Ma'am Norma Sariego Alvarez. Good afternoon, Miss Jazz. Please greet si Inday Rodeline Alvarez, no? EJ Alvarez kag Marky Garcia nga nagapamati gid sa Bombo Radio. Thank you and God bless you. And by the way, good afternoon lang dira sa kay Idal Iyam Domingo Alarios. Good afternoon, Miss Jazz. From Kamindangan, Kawayan, from Alarios family. Edna Cordova Pinuela, mayang hapon, Miss Jazz, watching from Las Vegas. Stay safe always. God bless. Uy, si Abdullah Hussein Brahim. Good afternoon sa imo Abdullah Hussein Brahim. Ma'am Jazz, watching live in Kuwait. Siling niya namian gid siya kuno sang verse nga ginbasa ko one time. Matthew
chapter 11 verses 28 and 30. Sini nga Miss Jazz, suno pa sa kay Abdullah Hussein Brahim, suno pa sa iya dira sa may Kuwait. That's good verses for me, Miss Jazz. Ate, sige. Amo na siya ang ginanta, kung gini ang gin-share ko one time, nga nanamian si Abdullah Hussein Brahim sang Kuwait. Ang Matthew 11, 28 to 30, dira nagasiling, "Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy, and my burden is light." Wow, salamat gid, no? Sa kay Sir Abdullah Hussein Brahim. "For my yoke is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest." Nami nga ang bahano, no? Si Ray Marinas, hello Ma'am Jasmine hapon, pa-shoutout gali sa akong pamilya sinubaan na Roger Marinas, watching from Bulacan. And of course, si Salvan Celestino, when ugto Miss Just, I'm watching in Patnungon. Okay, si Salvan Celestino. Salvan Celestino, Patnungon sa Antique na, no? Isa na siya ka Banwa. Am I right? Isa ka municipality ang Patnungon sa probinsya sang Antique. Good afternoon lang di sa imo, Salvan Celestino, kag sa bugos nga Celestino family. Yari na, without much ado mga kabombo, ang pagbasa naton sa part 3. Sang true to life story, sa aton siniiyang letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Noemi. No? Si Noemi is 30 years old, she's very young, taga Negros Occidental. Kaya si matutod nga ngalan, ari diri sa akon, siniya Miss Jazz, ihinago na ako sa ngalan nga si Noemi. Ang ila sini kasaysayan, love story, sa iya sini nga bana nga si Jay. Dito na kita, balik kita gamay, do segue naton, atong nabasahan na naton kahapon. Sini nga Miss Jazz, mayang hapon. Sugura ni Noemi, ang iya sini kasaysayan, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz, natilawan ang akon sini nga pagpalangga sa kay Jay. Miss Jazz, kag subong man ang iya sini pagpalangga sa akon, sometime nga may nag-recruit sa akon nga magsulod sa isa ka banda bilang isa ka vocalist. Una, nagsugot man si Jay kay ti syempre nakita niya kag amo na ang nagustuhan niya sa akon. Nanamian siya sa akon magkanta. Nakita niya gustong-gusto ko gidya Miss Jazz kay hindi tanan kinatagan sa opportunity pareho sina nga kwaon ka sa isa ka banda bilang vocalist. Ang kadto-kadto niya sa balay every weekend, of course, na-stop. Kay every weekend ang amon practice sa banda, kay halos tanan ko nga upod, puro man estudyante. Kag sa 5 kami Miss Jazz, ako lang gid ang isa ka babayi. Ang 4 ko nga mga kaupdanan sa banda, lunsay mga lalaki. Sa naga-rehearsal pa lamang kami, okay pa sa kay Jay. Miss Jazz, every weekend man lang, pagkatapos temprano pa man kami gapauli. Tapos namon sang practice, sa amon sini nga tugtugan para sa amon sini nga upcoming gig. Pero sa nag-umpisa na kami tukar sa mga events, Miss Jazz, nga naga-tukar kami sa mga bailihan, kisagi na hire kami, kag usually gab-igid kami Miss Jazz, yan naga-tukar. Kag sa lagyo pa na balay perming nga lugar, Miss Jazz, no? Dito na sang si Jay ang amat-amat na nga nag-worry. Ang akon nga tiyo naghambal na sa akon nga untatan ko na lamang ang akon siniiya nga pag-entra sa akon sini nga banda. Sila man ni lola ko nagakabalaka man Miss Jazz kati kagahon na ko ya nagapauli usually mo. Pero naga-enjoy ko ya Miss Jazz sa akon siniiya nga pagtukar upod sa akon sini nga banda. Being their vocalist, I really love it.
Kag amo na iyang akon sini nga hilig bala Miss Jazz. Gusto ko gid na iya. So wala gid ko naguntat. Pero sang ulihi, ining boyfriend ko na nga si Jay, amo gid ang istorya sa akon. Gin-istorya na ako, Miss Jazz, kag ginhambalan niya ako. Siya gid mismo personal nga naghingyo sa akon nga mauntat na lamang ako kay indi man kuno ako or indi man siya kuno mapahamtang ang iya sini nga buot every time nga may tukar kami, every time nga magabihan kami kag maagahan kami pauli. Di syempre, gina-check niya ko, Miss Jazz, from now and then gina-check niya ako kung bala nakapauli ako. May salig sa akon si Jay, Miss Jazz, no? Kaya hindi man kuya flirt nga klase sang babae. Medyo may pagkalalakinhon pa ko gani, Miss Jazz. Galing, wala siya salig sa akon sini nga mga kaupdanan. 4 ka mga lalaki ang kabanda ko nga lunsay, Miss Jazz, sana siling ko na lalaki sila nga 4, ako lang ang babae. At first, Miss Jazz, maulu-uluhan ko pa ang akon sini nga nobyo nga si Jay. Pero sang ulihi, hindi na gid siya magpasugot, Miss Jazz, kay nag-abot na sa point nga naghambal siya nga kon magsigi pagid ako sa akon si pagtukar upod sa akon si banda, siling niya mabulagay na lang kami. Kay suno pa kay Jay, hindi na siya makaagwanta pa nga maghagay ka pa mensar kung ano na ang nagakatabo sa akon every time nga nagatukar kami kag nagakagabihan kami, Miss Jazz. At that time, Miss Jazz, ang si Jay naghambal sa akon, grabe ang akon sini nga struggle. Hindi ako kabalo, Miss Jazz, kung ano kag kung sino ang akon sini nga pilion. Siya, na akon si boyfriend ka si Jay, o kung ang akon sini nga handom, ang hilig kuya nga magkanta kag magtukar. Abi mo, Miss Jazz, gusto ko gid tani that time nga pilion ang pagbanda mo. Kay handom ko gid ini, humalin pa sang gamay pa ako, siling ko gusto ko gid nga magkanta. Magkanta kag tiara na may banda gid ako ka ako ang ila sini nga vocalist. O galing, Miss Jazz, gin pamensar ko gid kun mag-break kami ni Jay kag makita or balaan ko nga may nobya na siya nga iban. Ang pamangkot ko sa kaugalingon ko that time, Miss Jazz, masarangan ko ay han. Mayo tani, Miss Jazz, kung lain ang amon sini nga school nga duha. Hindi ko siya bala makitaan nga may iba na siya nga girlfriend abi pila ka adlaw. Eti siling niya sa akon, makipag-break siya, mas maayo pa nga magbulagay kami. Sa magsigi siya ka worry, bantayan niya ako, hindi na siya makatulog, kay wala pa ako nakapauli. Kaya ato ako sa amon gig, nagatukar kami sa amon banda. Di mo na, Miss Jazz, ginpamangkot ko ang kagalingon ko kung kaya ko nga makitaan si Jay sa amon sini nga school nga may iban nga nobya, kung iban nga babae, nga ginapalangga. Mayo kuntahan ni Miss Jazz kung lain lang ang amon sini nga school nga duwa, kay okay lang. Kay kung hindi ko man siya permi makitaan, maka-move on lang man ako dayon. Kaso, kay classmates pagid kami ya, Miss Jazz po. Kagina, imagine ko lang na makita siya nga may iban na nga upod, daw hindi ko gid siguro makaya. Tungod, palangga ko na ang nobyo ko nga si Jay. So siya gid, Miss Jazz, sang ulihi, nagbamatod ako. Siya ang akon siniiya, agin pili. Ang last namon nga tukar, ginupod ko pa siya, Miss Jazz. Kay hindi na siya kuntani
magsugot sa akon sini nga last nga tukar. Kaso kay naka-schedule na kag nakahuo na kami. Bilang vocalist, kinahanglan ara gid ko. So ginpaupod ko siya, Miss Jazz, sa akon sini nga last namon nga tukar. Samtang gatan-aw siya kuno sa akon, Miss Jazz, samtang gatukar kami, na gusto niya kuno isinggit sa tanan. Nobya ko na kay proud si Jay sa akon. Siya man, Miss Jazz, ang nanugid sa akon. Because he is so proud of me, kag nanugunan man siya kuntani nga pauntaton ako o galing basi kuno bala nga madula man ako sa iya kon pasigihon niya ako sa pagtukar. Una bes, 4 kabilog ang amon sini iya nga mga upod nga lalaki sa banda kag pwede nga mapangaluyagan ako sa iban nga lalaki. So abi mo, Miss Jazz, bangod sa pagpalangga ko kay Jay, I chose Jay over my career. Naghalin gid ko, Miss Jazz, sa amon banda kag amo na gid to ang last ko nga tukar. Amo na si Jay. Love na love ko gid. Bangod siyang akon siniga gin prioritize over sa akon siniga hilig. Natapos naman ang first year, Miss Jazz. Kaya nag-celebrate kami sa amon first anniversary. Natuon sa to, Miss Jazz, nga Sabado, wala sang klase. So, chance namon nga makalagaw-lagaw kami nga duha. Sadto nga time, Miss Jazz, wala ko nag-expect sa iya sini gusto nga pangayuon nga gift halin sa akon, Miss Jazz. Gusto niyang ihatag ko na sa iya ang tanan-tanan, Miss Jazz. Ang aton, just read between the lines, no? Aton ginahalungan bilang mga babay. Of course, Miss Jazz, nakibot ako sa pangayo sa ako ni Jay. And of course, wala ako nagpasugot. Kay hambal ko sa iya, hindi gid pwede kay wala labot nga dako nga sala sa Dios ang aton himuon. Nahadlok ko bala, Miss Jazz, nga magbusong kay ginapamensar ko ang duha ko ka mga manghod nga nabilin diri sa Negros sa kay Papa. Kinanglan mabuligan ko sila, so kinanglan makatapos ko sa akon siniiya nga pag-eskwela. Sa ginabalan ko si Jay, Miss Jazz, sa ka-enchende man siya. So wala na namang siya nga nagpamilit. Kaya amo gitong nanamian ko sa iya kay wala siya nagpamilit. Until such time nga nagfiesta sa amon banwa, Miss Jazz. Kag tungod ang amo nga celebration, daw nag-collaborate ang munisipyo kag ang amon school. So nag-render naman kami sa isa ka dance number. Sometimes sang coronation night, ang amon school lapit lang sa gym agin patigayunan sang amo nga coronation night. So didto kami nag-rehearsal sa amon sini nga classroom. Ang mga lamesa nga lagba, Miss Jazz, ginpang tangkas-tangkas kag ginbutang sa likod para nga makaigo kami kon mag-rehearse kami. Kag didto man kami nag-ilis kag nag-makeup before kami nag-perform. Pagkatapos namon performance, Jazz, balik naman kami sa amon room kag nag-ilis na. Hinagaray kami nga ma-disco pagkatapos ng coronation night. So wala kami anay nagpauli. Naghulat-hulat kami nga matapos. Samtang gahulat kami ni James Jazz nagsuhot sa idalom sang lamesa. Naging pang sampaw-sampaw sa likod. Kag naghigda-higda kami didto. Kag wala kami nakatalupangod. Ahay, Miss Jazz. Bangod sang kakapoy, natulugan kami nga duha, Miss Jazz, sa idalom sang gintangkas-tangkas nga lamesa. Pagbugtaw namon, Miss Jazz, dulom-dulom na gid ang palibot. Ahay,
Miss Jazz, wala sila kabalo. Nasiradhan kami tunga duwa sa sulod. Wala sila makatalupangod nga ato kami nga duha sa idalom sang malagba nga gintangkas-tangkas nga lamesa, Miss Jazz. Kag hindi na kami kagwa tungod na lock na ang main gate. Kagahod pa sang sound kay nagsugod na ang disco around 2 a.m. na to siguro. So, ang una nga nalak ang amon sini nga room nga ato kami dito ni Jay natulugan. So, hindi kami kagwa. Hagay kami katawag para mga bulig sa amon mga classmates. Kay sadto nga time, pareho kami nga duha, wala sang load ang amon sini nga cellphone. So, wala kami mahimo kundi ang maghulat, Miss Jazz. Samtang nga nagahulat kami, natagaan sang tsansa si Jay, Miss Jazz, nga ipursu ang ginapangayo niya sa akon. Pero hambal ko sa iya. Hindi na lang gid kuntani. Hindi na lang gid kuntani Anay Jay. Kay hindi pa subong ang insakto nga panahon nga himuon naton ining bagay. Hindi pwede himuon kay wala pa kita nakasal. Sa amo to nga panahon, Miss Just for the second time around, diri ko natakos si Jay. Wala man siya namilit again sa akon, Miss Jazz. Wala siya namilit, kinaintsendihan niya ako. Magod lamang siguro sa iya sinikaluyag sa akon. Pero makita ako gid sa iya sini nga nawong nga nasubuan gid siya, Miss Jazz. Every time nga magbalibad ako, nga himuon namon ang inang isa ka bagay nga para lang gid sa mag-asawa. Tungod palangga ko gid siya ka nakita ko man, Miss Jazz, sa sobra 1 year namon nga pag-updanay. Halos adlaw-adlaw nakita ko kung ano man ako ni Jay kapalangga. Kag para sa akon siya na gid man ang akon sini nga ideal guy kaysa nasiling ko na mabuot, sweet, kag mapisan nga klase sang lalaki. Gani naghambal na lang ako sa kaugalingon ko, Miss Jazz, nga naluoy ko bala. Samtang gahulat kami kadugay man bala mag-abre. Siling ko bahala na si Tarzan. Come what may, kay nagapalanggaanay man kami nga duwa ni Jay. Sa malipot nga pulong, Miss Jazz, natabo gid kami ni Jay sa amo to nga gabi. Bangod sa amon sini nga pagpalanggaanay nga duwa. Bangod sa akon sa pagpalangga sa iya, nagpasugot na lang gid ako. Susulod sang masobra isa ka tuig namon kapag nobyuhanay. Sa pagkatapos dito ko nabaluan nga first time galit namon nga duha, Miss Jazz. Wala gid ko ga-expect nga first time niya. Kay ti syempre lalaki siya. Kagkalabanan sa mga lalaki, high school pa lang, expert na, Miss Jazz. Wala gid ko na-expect sa iya reaction pagkatapos, Miss Jazz. Sobra pa siya sa akon ang iya sining reaction. Kay naghilibion gid si Jay sa akon. Kay sunod pa sa iya, he is very happy. Grabe gid ko nung kalipay niya. Grabe gid ang kalipay niya, Miss Jazz, kay ginapamensar niya kuno nga may plano pa ko nga bayaan siya. Kung nga ang asad to, gimpauntat niya ko sa banda nga wala gid ko iya huo gilayon abi. Abi ni Jay kuno ya may plano pa ko ya nga bayaan ko siya. For some time nga ginhatag ko sa iyang iya ginapangayo, grabe gid ang kalipay ni Jay. Kag grabe gid ang iya sini iya nga paghilibion pagkatapos namon himo sang amo nga bagay. Sunod pa kay Jay sa iya sinikuno nga pagpamensar
basi ko may plano pa ko kabayaan siya. Kay nga ako no nga daw, hindi gid ko magpasugot nga isalig ko ang tanan-tanan sa iya. Ako yung Miss Jazz, nalipay man ko tungod, nalipay siya, pero grabe ang kulba ko, Miss Jazz, kung ano ang mangin resulta sini. Wala labot nga first time ko gid. Well, sa malipot nga po nung Miss Jazz, nakagwa kami ni Jay. Kay may nabilin nga gamit amon classmates sa room. Tapos ang disco mga around 4:30 a.m. Antes sila magpauli, ginbalik nila sa classroom. Natingala ang mga classmates ko nga nagasiga ang suga. Amo to, kag nakagwa kami ni Jay. Well, sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, after sa to, nagsigisigi na nga nagakatabo kami ni Jay. Pero grabe na nga kulba ang akon, Miss Jazz. Kay basi bala nga magbusong ako kag hindi ko makatapos sa akon siniiya nga pag-eskwela. Nag-semestral break, Miss Jazz, kay tungod wala klase, nagpauli si Jay sa ila. Kag mga 2 weeks gid nga wala kami kakitanay, kag hindi pa kami makaistoryahanay o kung makatext ang signal sa ila sa kada hapon lang kami makatawganay, Miss Jazz, kay dead spot dito sa ila kag very weak ang ila sini nga signal. So kada hapon lang kami makatawganay kay gasaka pa na siya sa mataas nga lugar nga ginatawag agud lamang nga makatawag sa akon, Miss Jazz. Natingala ko, Miss Jazz, nga 2 days wala na nakatawag or even text si Jay sa akon. Di syempre nakulbaan ako. And after 2 days, nagtawag siya nga sako siya kuno kaayo kag kapoy-kapoy na. Sa pagkahapon, amo na nga hindi na siya kakadto sa lugar nga mataas, magtaklas, para lang gid makapangita sang signal. Para nga maka-message sa akon kag makatawag sa akon. Naintindihan ko man siya, Miss Jazz, sa iya siniiya nga sitwasyon. So daw, sa wala naman lang to sa akon. Kaya ti palangga ko si Jay. One day, may nag-text sa akon, Miss Jazz. Unknown number. Kag may nag-say hi. Ang iya sini nga message, Miss Jazz, hi lang gid. Amo lang gid na. Wala ko ato gin-replyan. Kaya siling ko may nag-text, hindi man ko hindi ko kilala niya sini nga number. Wala sa akon sini nga phone book. So pawala lang ko. Wala ko na gin-replyan, Miss Jazz, until such time nga ang amiga ko nagpa-register unlicol sa iya sini nga cellphone. Sadto nga time, Miss Jazz, hindi niya pareho subong nga anytime ang unlicol. Sa una ya ang unlicol from 10 p.m. to 6 a.m. lang. So ang akon amiga didto nagtulog sa balay kag nagpa-register. Sa unlicol, Miss Jazz, gasige siya tawag bisan sinulang nga natawgan niya. Kag dugay-dugay, ginhatag niya sa akon hambal niya. Ako naman kuno, kay sige lang siya tawag nga tawag para lang gid nga ma-enjoy ang iya sini nga unlicol. Di Miss Jazz, wala man ko sang tawagan kay si Jay hindi man makontak kay wala gani signal sa ila lugar. So nag-decide ko nga tawagan atong number nga nag-text sa akon kag nag-say hi a day before. Pag-dial ko, Miss Jazz, nag-ring. Isa ka babae ang nagsabat. Siling ko, hello, may gabi. Kilala mo si? Bali ang nickname ko anay ang akon si Miss Jazz mo sa wala pa siya nakapakilala. Sang noon, hindi ko sure sang name niya. Naghatag ko kag nakilala ko na siya. Dali lang gid. Siling na ni Noemi,
Miss Jazz, bangod kiti wala man ko tawgan. Nadumduman ko ang nag-text sa akon ka nag-say hi. Gintawagan ko ang number, bangod kiti gusto gid sang friend ko nga i-enjoy namo na yan sining only call from 10 p.m. to 6 a.m. So gintawagan ko to ang nag-say hi sa akon nga wala man na nagpakilala kundi number niya lang. Sa pagdial ko nag-ring, isa ka babayi kag nagsabat. Siling sang girl, kaya namangkot ko siya, kilala mo ko. Siling sang girl, ay, okay, oo, kilala ko ikaw. Ikaw ni? Nagpretend ako, Miss Jazz, nga hindi, miga niya lang. Bali, nagpretend ako nga hindi ako, kundi miga niya lang ko. Kaginsugo lang ko nga tawagan ka, kaya hindi niya kilala ang number, na nag-text sa iya kung sino ni. Isiling ko, sino ni gani palihog? Suno sa girl. Actually, hindi ako na kilala, pero siya kilala ko. Migahay gid kamo nga duha. Namangkot ang girl sa akon. Siling ko, na-curious ako. Siling ko, not so close, tupad balay lang, nga ahaw. Siling sang girl. Abi mo, nobya man na siya balasang nobyo ko. Kilala mo si Jay? Wow, Miss Jazz. Nakatanga ako. Ang aton diri ka maupo doon, mabitin gig ka mo. Kay siling ko nagtangla ako, 5 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 3. So wala na ko sang panahon. Pwede sa Monday na lang. Kung tani sa Monday ni mo prosining ni Noemi, pwede lang Miss Jazz Saturday, although I'm not siling niya may kadtuan ko or may kami sa Saturday, hindi ako makapamati. Kaya po sige lang, ibasa lang kay hindi man ko nalamian nga ibitin mo sila for how many days kag basahon mo ang part 3 or part 2 sa Lunes, no? So gimpasugtan kita ni Noemi, isan wala si Noemi subong ka pamati, tiging pasugtan niya kita. So amo ni ang part 3. So ang part 4 mga kabombo, ara na kita sa ano tani ho. May nagtawag kay Noemi, babayi, nga nagapakilala, nga nobya man siya ni Jay. Ay, Diyos ta, sadya gini. Ano ang matabo mga kabombo? Sa part 4 sa Lunes, sa gihapon, ang aton sila pangagda sa inyo, no? Kay bisan All Saints Day, All Souls Day sa Monday, November 1 na. Sa Tuesday, November 2. Sa gihapon pa rin kita diri sa aton siniya nga palatuntunan. Sa Monday naman ha, November 1, mga kabombo. O, sige bitin-bitin lang kita anay. Nakita sa panahon mga kabombo, salamat gid, no? Kung kamo mayara man sa mga kasaysayan, pwede nyo gid i-share diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon, thank you so much Noemi. Ang part 4 sa imo sining True to Life Story with Jay, aton ina nga pagbasahon sa Monday. Okay? Sige bitin lang gid anay. Ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of 1 Corinthians chapter 16 verses 13 to 14. Again, 1 Corinthians chapter 16 verses 13 to 14. Dra nagasiling, be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong, do everything in love. Mga pagsulundan na gusto sa Dios nga himuon naton bilang iya sining nga mga kabataan, iya sining nga mga sulunod, no? Be on your guard, stand firm in the faith, be men of courage, be strong, do everything in love. Kanami niya sang ang katapusan, no? Nga amo gini ang kinahanglan naton, no? Para nga magmangin matawhay ang aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Do everything in love, no? That pretty much sums it all up. Our calling, our purpose
in this life here on earth. Everything we do, all that we say should be done in love. Pointing others to the Lord, love God, love others. It's the very love of Christ that compels us. May we walk in a manner worthy of His calling. Kung ipangibabaw, tang paghigugma, kung kaisa bisan ano pa ka-rikot sang nagakatabo sa aton, no? Although, parehas man sa kada isa sa aton, we're different, no? Ginraise kita nga lain-lain man ang pagpadako sa aton. So, sometimes ga-clash kita, no? Pero, kung ipangibabaw nato ng gusto sa Diyos sa aton, and that is love, ang paghigugma, everything will just turn out fine, no? If we want to be worthy of God's calling, gambal siya, be on your guard. Stand firm in the faith. Be men of courage. Be strong. And most of all, do everything in love. Gugma. Pagpalangga sa isa ka isa. Pagpalangga sa aton siniisig kapareho. When there is love, there is respect. When there is love, there is understanding, and so on and so forth. No? Love sums it all up. Wala kita sa panahon mga kabombo. Salamat kayo sa inyo sa paupod sa liwat ini ang inyo alagad sa kahanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number